Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalikad sa takna ng alas 11. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Disyembre 13, tuig 2022, 12 dias na gidlamang kag Pasko na. Adlaw kita karon sa nga Martes. Inang bombuanay sa udto kag ini si Bombo Chama Blanco Hover. Yari madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Latest update naton sa sining nagluntad nga sunog sa Barangay San Juan sa distrito iya sang Molo. Kumusta na ang mga nabiktima sining nasambit karon iya nga sunog? Sa dugang pa nga mga balita, ang Philippine National Police Regional Office 6 nagdeklarar sa no holiday ceasefire patok sa communist terrorist group. Ini kasunod man sang nagluntad sining encounter sa tunga sang kapulisan kag New People's Army sa probinsya sang Antique. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Social Security System 1% additional contribution sa mga employers maumpisa na sa 2023. Samtang aton man sini karon pasiplatan ang pre-game analysis sa FIFA World Cup 2022. Sa aton sini karon niya mga kabumbong mga balantayan sini nga mga impormasyon sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri sa pagpalayag sa bombuanay sa uto. Mga bouncer sa mga establishmento komersyal dapat i-require nga magkuha sa nga neuropsychiatric examination sulupak sa kay kagawad na Plaridel Naval. May mga nagakigo naman sini iyang regulations pero ang regulations nga manumduman naton do kasubong iya nga kutob gid lamang sa papel wala man gin tuman apisar nga ginatagan sang kay gayunan ining mga managers sang mga club alay ilimnan nga maghalog-halog na sang restrictions pero do kasubong nga wala sa gyapon sining tuman sining mga opisyal man sang or rather mga tag-iya sa bars. Sa dugang pa nga mga balita sa ipabombo mo segment. Makakilibot karon niya ining isa iya ka sitwasyon sa aton sini nga mga kabombo nga kung saniin daw kasubong nga mga manok nga ginapilit nga mag-inaway ang duha ka mga dalagita. Sa plaza ni isang Dumangas nga kung sa diin gina-cheer or gina-encourage pa sang mga nagapalibot sini nga mga pamatanon nga magdumugay sila, nga mag-inaway sila. Sa aton sini nga mga kabumbo, di balo na to nanong latest sinadiri karon banwa sa sining hitabo sa banwaya sang Dumangas. Sa iban pagkaroon nga mga talupang doon nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Istoryahan naton oil price rollback. Oil price rollback pila na ka mga gasoline stations ang nagpatuman sang oil price rollback subong iyang adlaw. Kay ang announcement sini Lunes, ang implementasyon na Martes. So nagalaom kita subong mayara na sang rollback sa presyo sa mga nagapauna sini iyang or presyo sang gatong sa diesel. Ang aton sini nga oil price rollback nagalabot sa 3 pesos kag 40 sentimos kada litro. Sa gasolina piso
kag 70 sentimos. Samtang sa kerosene naman 4 ka pisos kag 40 sentimos. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, pero kung pinsaron ta mataas kag bahal sa gyapon ang presyo sang produktong petrolyo, apisar iya nga yara na sa ikatatlo sining semana nga nagbalik or nag-rollback ang presyo. Sa dugang pa nga mga talupang nun karon nga mga balita, bill batok sa no exam sa mga estudyante nga wala makabayad sa tuition, pasado na sa Kamara. Pero tikon mga kasubong siniyang estudyante nga pagkatapos ang ila siniyang klase, hangkatanay madumog, hangkatanay matinapungulay, hangkatanay iya nga marambol. Sa aton sini nga mga kabumbo, ambot kon kabalo ni sila sa nga kung anong sitwasyon sa ila sini mga ginikanan, nagapalamunggo sa kautangan para lamang may nugbayad ka tuition, para lamang may nugbayad or may nugbakal sang libro, agod sila nga patunon, paeskwelahon, para nga may mayo sini nga puturo. Pero, tiyan mo sini sitwasyon, gano'n, no? Dumog sa plaza! Muna mga dalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyong cinema entry sa nagapadayon man nga 1-2 panalo part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Inyo siniiya nga mabatian, inyo makita sa aton sini nga mga kabombo ang pag-isip naton, paghatag naton sang kasyasiyahan worth 500 pesos kag balde-baldeng groceries, no? Sulod sa urukan nga balde, ang grocery worth 500 pesos. So kabilugan ang aton sinima daily draw winners ang nagabaton sang 1,000 ka pesos nga pangkabugusan nga premyo sa aton siniya nga daily draw. Yara na kita karon sa week number 4. Week number 4 na kita sa aton sinima kabombo. So kung maghulog kamo sa inyong sinima entries, ibutang nyo dira week number 4. Ikaw bala ang luyagman nga mangin isa sa mga daily draw winner? Ano pang ginahulat mo? Maghimo na sa nga maramong sini nga entries, kay kung damong imo sini nga entries, dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 58 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las 11 ang IRR sa SIM card registration ginpagwa na sa National Telecommunications Commission. Ining implementing rules and regulations kag mag-aumpisa na sa pagrehistro sa mga SIM cards sa aton sini nga mga kabombo by December 27. Ano ang dapat sininimo nga mahibaluan? Tutukan lang diri sa pagpalayagban sa Bombo Radio Iloilo sa aton sini paday nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Detalye sini panumbalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamiton naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba.
maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa Magandang tanghali Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition at 13 ng Disyembre 2022 sa araw hunang Martes. 12 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, pagbabayad ng fuel subsidy para sa 600,000 tricycle drivers ay kukumplituhin sa Enero ng susunod na taon. Department of Agriculture todo ang babala sa publiko kaugnay ng pagtangkilik ng smuggled na sibuyas matapos makitaan ng chemical residue at E. coli bacteria at mga bumibili ng puslit na sibuyas, posible rin umanong makasuhan. Deficit sa kalakalan ng Pilipinas lumiit sa $3.3 billion noong buwan ng Oktubre. Sa ating international news naman, 55 websites ipinasara ng US dahil sa illegal live streaming ng FIFA World Cup. At sa atin pang dagdag na balita, yung Washington Wizards sawing maipanalo ang laban kontra sa Brooklyn Nets. Ang Indiana Pacers naman tuluyang naitala ang kanilang ika-14 na pagkatalo ngayong season matapos mabigo na sirain yung matibay na depensa ng Miami Heat. At ngayon sa ating mga detalye, kukumplituhin ng Department of Transportation ang pagbabayad ng fuel subsidy sa humigit kumulang sa 600,000 na mga tricycle drivers sa buong kapuluan sa kalagitnaan ng buwan ng Enero ng susunod na taon. Sa naging pagdinig ng Commission on Appointments, sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na inatasan na ng Department of Transportation ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na makipag-ugnayan sa mga local government units para makumpleto ang pamamahagi ng nasabing fuel subsidy. Anya, inaasahan na ng kanilang ahensya na makakapagbayad sila ng humigit kumulang sa 60% sa pagtatapos ng taon at sisikapin naman nilang makumpleto ang buong pagbabayad sa kalagitnaan ng buwan ng Enero ng taong 2023. Sinabi pa ni Bautista na nagkaroon sila ng ilang problema sa pagkuha ng karagdagang impormasyon, ngunit sa ngayon ay nakapagbayad na sila ng mahigit 20,000 tricycle drivers. Kung matatandaan mga kabombo, mga ka-Star Nation, noong Hunyo natuloy o natukoy ng dating pamunuan ng Department of Interior and Local Government ang kabuang 617,806. Ito ho yung mga qualified na tricycle drivers sa buong bansa na natanggap naman ng kagawaran para ilagay doon sa listahan na benepisaryo ng fuel subsidy mula ho yan sa gobyerno ng ating bansa. Samantalang, Department of Agriculture ay may mga babala, paalala at may mga tagubili na rin hinggil ho dito sa mga puslit na sibuyas. Safe nga ba ito? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis Bombo Alay, sa makikipag-ugnayan na nga itong Department of Agriculture sa mga local government units kaugnay pa rin dito sa kanilang monitoring sa mga smuggled na mga agricultural products, particular itong puting sibuyas. Ayon kay Department of Agriculture Deputy Spokesperson Rex Esto Perez, kasunod na rin ito ng mga lumabas na resulta ng pag-aaral na sa mga nasabat na puslit na sibuyas na naglalaman pala ito ng mga chemical residue. Sinabi ni Esto Perez na maliban sa chemical residue ay nakitaan din ito ng E. coli bacteria na mapanganib sa kalusugan ng mga kakain nito. Kaya naman, todo ang panawagan ng DA sa publiko na huwag tangkilikin itong mga smuggled na agricultural products, lalo na itong puting sibuyas dahil hindi ito ligtas sa kalusugan. Anya patuloy na rin itong kanilang monitoring sa mga nagbebenta sa mas murang halaga ng sibuyas online. Babala ni Esto Perez, kahit mas mura itong naturang mga sibuyas,
pero mas mahal naman daw kapag nagpa-ospital. Narito ang tinig ni Department of Agriculture Deputy Spokesperson Rex Esto Perez. Yung sa mga online nyo, 99% libre kayo. Paano yung 1% kung madali siya? Mas mabuti na hindi na natin ilabas sa ating merkado. Yung mga naglalabas sa merkado, palala lang po. Sinasagot kung ano man mangyari sa inyo. Bumili kayo ng suyas po mga pamilihang bayan. Ibenta sa online mga 2 sacks, no? Ay sinasabi natin, huwag kayong gumawa ng ganyan kasi kung imported and smuggled po yan at pag nakahuli tayo ng mga sinasabi nating mga smugglers, kasama kayo sa accomplice kasi may nakitaan kayo na ebidensya. Itong mga nasabat na mga puting sibuyas na katakdayang sirain, ibaon o surugin ng mga otoridad para hindi ito mapakinabangan. Una nga rito ay pinaplano ng Department of Agriculture na ibenta sa mga kadiwa stalls itong naturang mga puting sibuyas na kanilang nasabat sa iba't ibang raid dito sa National Capital Region. Pero nung lumabas yung resulta ng pagsusuri ay doon lumabas na mayroon palang mga chemical residue maging ng E. coli nitong naturang mga sibuyas na hindi nga naman ligtas sa kalusugan ng mga kokonsumo. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bast Radio, Bombo! Sa mga karagdagan mo ng ulat mga kabombo ay hinikayat ng National Telecommunications Commission ang publiko na irehistro na ho yung kanilang mga SIM cards bago pa man ang deadline upang maiwasan na mawala o kaya ay ma-deactivate ang kanilang mobile number. Ang hindi pagpaparehistro sa loob ng ibinigay na panahon ay magre-resulta naman sa pag-deactivate ng kanilang mga ginagamit na SIM cards. Nakatakdang magsimula kasi ang pagpaparehistro ng SIM card sa darating na 27 ng buwang kasalukuyan at ayon nga sa National Telecommunications Consultant at ganoon din sa liderato ng naturang tanggapan, partikular na kay Ginoong Edgardo Cabarrios, ay naghihintay na ang kanilang tanggapan ng mga development hinggil dito para ho sa deadline sa ating mga kababayan bago magpa-register. Kaya ho mas mainam, mas maaga para makapagpatala o doon sa registration para safe yung ating mga numbers at magagamit pa rin natin sa hinaharap na pagkakataon. Kung maalala mga kabombo, inilabas ng National Telecommunications Commission ang implementing rules and regulation na silang namamahala sa batas at gayon din yung pagpaparehistro ng mga SIM cards. Kaugnay niyan, ang lahat ng SIM cards ay dapat na nakarehistro 180 days kasunod huyan ng bisa ng nasabing batas. Una nga rito ay hiniling ni Cabarrios kung maaari daw ay pahabain pa ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang naturang deadline kung kakailanganin. Abangan ho mamaya mga kabombo sa ating balitang palakasan, yung Washington Wizards ay sawi sa kanilang target na maipanalo ang laban kontra sa Brooklyn Nets. Indiana Pacers naman ay naitala ang kanilang ika-14 na pagkatalo. Marami pa tayong mga balita, susunod na. DG SB, give the SB combo craze a try. Large coffee and plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Large coffee and bun with 140. Just dunking yan, had a rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo craze a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Sa iba pang balita, ang Manila Lawmaker o itong Manila Lawmaker hiling sa mga kritiko na bigyan ng chance ang Maharlika Investment Fund at pakinggan ang mga inamyendahan sa nasabing panukala. At itong panukalang batas na layong bigyan ng moratorium sa pagbabayad ng utility bills ang mga biktima ng kalamidad at iba pang natural disasters isinusulong sa Kamara. Alamin natin ang buong detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Umapela si House Committee on Banks and Financial Intermediaries Chairman at Manila Representative Irwin Tieng sa mga kritiko ng panukalang Maharlika Investment Fund na pakinggan muna ang inayos at inamyendahang probisyon ng panukala. Sinabi ni Tieng na dapat bigyan ng chance ang Maharlika Investment Fund at pakinggan ang lahat ng panig. Binigyang diin ng mambabatas na sila sa komite ay naniniwala na malaki ang maitutulong ng Maharlika Investment Fund sa bansa. Suportado din ng kongresista ang pahayag ni Finance Secretary Benjamin Diokno na panahon na para mag-ipon o mag-impok ang bansa.
Sa kabila kasi ng malaking kita ng pamahalaan ay hindi ito nare-reinvest at sa halip ay nagiging expenses o gastos lang kumpara sa layunin ng Maharlika Investment Fund na oras na kumita ay maaring ilaan sa national project at programs. Pakinggan natin ang pahayag ni Manila Representative Irwin Tieng. Experience in investment management and financial matters. It will be subject to rigorous accountability requirements. Further, it shall be required to publish its annual report, and its financial and investment performance will be audited by an independent external audit firm, internal auditor, and the Commission on Audit. MIF is also mandated to provide regular and timely information on its website and other platforms for the public to be well informed. Finance Secretary Benjamin E. Jokno said in a press briefing that the establishment of a sovereign wealth fund is a tried and tested investment vehicle that has been used by the governments in both the first world and developing countries to achieve their economic objectives. Samantala, itinutulak ngayon sa Kamara ang panukalang batas na layong bigyan ng grace period sa magbabayad ng utility bills ang mga nasalanta ng kalamidad. Ito ang House Bill 6534 o Delayed Payment of Bills for Persons Affected by State of Calamity Bill na inihain ni Camarines Sur Representative Gabriel Bordado. Sa sandaling maging ganap na batas, masasakop nito ang mga residente o negosyo sa mga lugar na deklarado ang state of calamity dahil sa pananalasa ng bagyo, baha, lindol, pagputok ng bulkan, tsunami at iba pang kaparehong pangyayari. Habang ang utility bills na saklaw ay ang kuryente, tubig, telepono at internet, cable at iba pang katulad na bayarin. Hindi naman tinukoy sa panukala kung gaano katagal ang moratorium o grace period. Paliwanag ni Bordado, ang Pilipinas ay madalas na tinatamaan ng mga sakuna na nagresulta ito ng milyong-milyong pisong halaga na pinsala sa mga bahay, ari-arian at infrastruktura. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 12 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Lumiit ng 13.5% sa $3.3 billion noong Oktubre ang deficit ng Pilipinas sa kalakalan sa lubhuyan ng isang buwan mula sa $3.82 billion sa parehong buwan noong namang taong 2021. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ipinapakita ng paunang data ng deficit sa kalakalan para sa Enero hanggang Oktubre ay lumubog ng 54% sa $49.98 billion mula ho sa $32.4 billion sa parehong period 10 buwan ng nakalipas na period mula Enero hanggang Oktubre ho yan. Ang dalawang daan na ito'y may kinalaman sa kalakalan at sa panahon ng Oktubre ay nagkakahalaga ng $18.9 billion. Isang pagtaso ay naitala sa 12% mula sa $16.6 na bilyong dolyar noong namang nakaraang taon. Kung matatandaan, noong Oktubre ang mga resibo sa pag-export ay tumaas ng nasa 20% hanggang $7.7 billion mula ho sa $6.4 billion na kung saan ay 10 pagkakataon at 10 beses na balik na mas mabilis ho kaysa sa 2% na paglago na naitala naman noong nakaraang taon. Samantala, ang mga import naman ay lumago ng 7.5% hanggang $11 billion mula ho yan sa $10.4 billion. Isa sa tatlong bahagi, pinagtatlong bahagi, isa po nito ay nasa tumalon ho yung bilang na naitalang malaki ang naturang diferensya para sa buwan ng Oktubre taong 2021. Sa karagdagan pang mga balita, idinaos ng Philippine Army kasama ang mga katapat nitong Amerikano at Hapon ang kanilang kauna-unahang trilateral na pagpupulong na naglalayong palakasin ang pakikipagtulungan sa depensa ng tatlong magkatuwang na bansa. Sa isang pahayag, sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Army na si Colonel Cerces Trinidad na kilala bilang Japan-Philippine-US Trilateral Key Leaders Engagement ang pagpupulong na ginanap sa Camp Asaka sa Tokyo, Japan. Ang nasabing
nasabing trilateral meeting ay nagtatakda ng yugto para sa regular na pag-uusap sa matataas na antas sa pagitan ng Pilipinas, Japan at US Ground Forces na nagpapalakas din sa hinaharap na multilateral cooperation frameworks. Ginanap ang nasabing pagpupulong upang mas pagtibayin ang ugnayan, mas palakasin ang puwersa at kaalaman ukol sa mga depensa at pakikipaglaban ng tatlong nasabing bansa. Kuha pa tayo ng mga dagdag na ulat mga kabombo. May ilang mambabatas ang maglalaan daw ng oras para sa pag-aaral pa dito sa Virology Institute Bill. At alamin natin kung ano pang mga aspeto ang kinakailangang himayin dito. May pag-ulat dyan sa panig ng Senado si Bombo J.C. Galvez. Hinimok umano ni Senator Pia Cayetano ang mga mambabatas na isaalang-alang ang pag-amyenda sa mandato ng Research Institute for Tropical Medicine or IITM sa halip na patayin ito sa pamamagitan ng pagsama-sama ng ilan sa mga tungkulin nito sa ilalim ng panukalang batas na bubuo sa Virology Institute of the Philippines o VIP. Iniyag ni Cayetano na nararamdaman niya na ang panukalang batas sa pagbuo ng Virology Institute of the Philippines ay papatay at lilibing sa Research Institute for Tropical Medicine na kung saan ay nakita ang kahalaga nito noong kasagsagan ng pandemya ng COVID-19. Kaya naman nanawagan si Cayetano sa kanyang mga kasamahan na isaalang-alang ang pagrepaso sa mandato ng RITM dahil walang saysay na isulong ang isang very technical bill na walang suporta ng Department of Health o DOH at iba pang health expert. Binanggit ng senador na sa ilalim ng panukalang batas ang RITM ay epektibong sasagutin ang bagong likhang Center for Disease Control and Prevention o ang CDC bill. Gayunpaman, ang panukalang batas ay na-certify bilang priority measure ng Administrasyong Marcos. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senator Pia Cayetano. In the course of the hearing, it was revealed that RITM, the Research Institute of Tropical Medicine, will effectively be absorbed by the newly created CDC under the bill that I was hearing. In other words, RITM will cease to exist as it was presented to us during the hearing. What will continue to exist are various functions of RITM. Sa madaling salita, Your Honors, parang chinap-chop ang function ng RITM and it will continue to exist within CDC. Senator Nancy Binay and I sought further clarification on why RITM would be chop-chop, but then a Virology Institute, which we know is part of the priority measures of the President, would be created. Yan ang bahagi ng payag ni Senator Pia Cayetano. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At umusad na nga ang panukala na layong magtayo ng Philippine Entrepreneurs Academy. Ito ay matapos na aprobahan sa ikatlo at huling pagbasa ang House Bill 6473 sa botong 235 na kabuuan. Ang itatayong academy sa ilalim sa pamamahala ng Commission on Higher Education o CHED. At ang main campus naman nito ay itatayo sa Clark Freeport and Special Economic Zone, habang ang isa pang campus ay sa Baguio City. Nilalayon nito na magbigay ng undergraduate at graduate degree program, short-term technical vocational non-degree courses at modular trainings para mapaunlad ang core competency ng mga nais magnegosyo. Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Ang pandaigdigang pampubliko at pribadong pagkakautang ay nakikita ho ng pinakamalaking pagbaba. Nakitaan ang malaking pagbaba sa loob ho ng 70 taon. Noon po yung taong 2021 matapos na maabot ang pinakamataas na record dahil nga sa mga epekto ng COVID-19 pandemic. Ngunit sa pangkalahatan ay nananatiling higit sa antas ng pre-pandemic ang bilang. Sa inilabas na pahayag ng International Monetary Fund kasama ang kauna-unahang Global Debt Monitor, ang kabuuang pampubliko at pribadong utang dito sa Pilipinas ay bumaba ng 10% o 10 puntos
sa 247% ng global domestic product, gross domestic product. At noong 2021, mula sa pinakamataas nitong 257% at noong 2020 kumpara ay kung titignan ho ito ay nasa around 195 ng gross domestic product noong taong 2007. Bago nangyari ang pandaigdigang krisis ay yan ho yung figure. Sa mga tuntunin naman sa aspetong yung pagkakautang sa dolyar, ang pandaigdigang utang ay patuloy ho na tumataas. Bagamat mas mabagal na rate ang nakikita ho rito, umaabot sa isang record na naman na $235 trillion noon pong nakaraang taon. Dagdag pa dito, ang mga ratio ng utang ay naasahan na bababa pa sa karamihan ng mga bansa sa pagkatapos ng 2022 dahil nga sa nominal na paglago ng gross domestic product. Ngunit ang 2023 ay maghahatid naman ng isang mas patag na profile dahil ang pagtataya ng mga eksperto sa pagbaba ng ekonomiya sa maraming mga ekonomiya o mga bansa at ang pagtaas naman ng gasto sa pagsiserbisyo sa utang at iba pa. Ang isang malaking dahilan ay yung epekto ng malakihang pandaigdigang krisis at sakit na COVID-19 kung saan mang sulok ng mundo ay nakapagtala ng ganong mga kaso. Sa karagdagan pang mga balita, itong elite forces ng Philippine National Police naka-alerto na laban sa mga posibleng pag-atake ng CPP, NPA at iba pang mga krimen ngayong holiday season. Alamin natin ang buong detalye mula sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Inilagay na ngayon ng Philippine National Police sa highest alert status ang lahat ng elite forces nito ngayong holiday season. Ito ay bilang bahagi pa rin ng mas mahigpit na seguridad na ipinapatupad ng pambansang pulisya para sa nalalapit na pagdiriwang sa araw ng Kapaskuhan at Bagong Taon sa bansa. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr., sa ngayon ay naka-alerto na ang Special Action Force at ang lahat ng 17 Regional Mobile Force Battalions ng pambansang pulisya bilang paghahanda sa anumang posibleng tactical engagements at harassments na pwedeng gawin ng Communist Party of the Philippines laban sa gobyerno sa kanilang pagdiriwang ng ika-54 na anibersaryo nito sa darating yan na December 26. Inihayag ito ni Azorin sa ginanap na PNP Command Conference ng pulisya na dinalhan din ng ilang matataas na opisyal ng buong hanay ng kapulisan. Bukod dito ay tinalakay din sa nasabing conference ang ilang update sa sitwasyon sa seguridad, threat assessment, national crime situation, at anti-crime efforts and deployment ng mga otoridad ngayong panahon ng Kapaskuhan. Samantala, sa bukod naman na pahayag ay muling nagpaalala si Azorin sa lahat ng mga pulis na panatilihin ang police visibility sa lahat ng pagkakataon upang mas maramdaman pa ng taong bayan ang mas ligtas na Pasko at Bagong Taon. Narito pa ang dagdag na pahayag ng Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. The streets, shopping malls, and places of convergence become busier and busier. Indeed, people are truly excited and thrilled to prepare, share, and celebrate the gift of love and happiness with friends and families. In this influx of people, PNP line units will be visible and steadfast to deny criminal elements and threat groups the opportunity to take advantage of the situation. There shall be no let-up in our efforts to ensure peace and order. I enjoin all regional directors to focus and be firm in our commitment to serve and protect our people against crime. Let the public feel the thrill and excitement they are longing and revel this season in the traditional way. Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa tuloy-tuloy nating mga balita,
Dito muna tayo. Tinitingnan ho ng Interagency Committee sa ilalim ng Administrative Order number 35 yung kaso ng mga paglabag sa karapatang pantao. No? Ito'y lalo na doon sa panig ho ng komunistang grupo. Sinabi ni Armed Forces Brigadier General Joel Naknak ng Center for Law of Armed Conflict na mayroong 1,883 na mga independent na mga paglabag na naitala laban sa mga karapatan na ginawa ng mga rebelde mula noong taong 2010. Ang nasa kanilahong listahan, record nila ay naisumiti naman sa Interagency Committee kung saan ay kasama ang Commission on Human Rights at nangangako naman ito na tututukan at iimbestigahan ang mga kasong ito. Gayon din ang Department of Justice. At ayon nga kay Naknak, nagsasagawa na ng case audit ang naturang lupon sa iba't ibang rehiyon at tinitingnan kung paano ito magpuproseso ng tamang kaso pagdating sa korte. Ang pahayag na ito ng General ay matapos nga ang matagumpay na aktibidad ukol dun sa National Human Rights Week celebration nitong nagdaang linggo. Sa iba pang balita, dapat umanong hikayatin ng pamahalaan ang pamuhunan sa infrastructure ng ating bansa at tulungang malinang ang kasanayan ng IT ng mga Pinoy upang maipagpatuloy nito ang kanilang digitalization effort. Ito ang binitawang pahayag ni Orlando Oxales, co-convenor ng isang consumer group na Citizen Watch Philippines noong nakaraang Lunes. Ayon sa kanya, binigyang diin mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kailangan ng ating bansa na maging mas matalino, mas malawak ang kaisipan sa paghahanap ng digital solution sa napakaraming problemang ating kinakaharap. Dagdag pa ni Oxales na kailangang planuhin na mapabuti upang maging epektibong maisakatuparan kung paano makakamit ng ating mga Pilipino ang tunay na digital transformation hindi lamang sa mga piling sektor. Giit pa nito mga kabombo at ka-Star Nation na ang pakikipagtulungan ng gobyerno sa mga pribadong sektor, pagbibigay ng incentives at pagpapatatag ng mga programa na magpapatibay sa kakayahan ng mga Pilipino ay isang pangunahing hakbang upang makamit ito. Naniniwala rin si Oxales na mga pagsisikap na ito ay dapat akma sa patuloy na pag-upgrade at pagpapalawak ng mga telecommunication companies. Bago na tayo ng update mga kabombo, controversial ho ito dyan sa Central Visayas dahil yung pagkakasangkot daw sa malaking drug syndicate ng dating mixed martial art fighter ay tinitingnan ho ng mga otoridad dyan dahil nakuhanan ho ng droga kasabay ng pagsisilbi ng search warrant. Malalim na kaso ito. Alamin natin ang ulat dyan ng Star FM Cebu. Patuloy ngayon ang isinagawang case build-up ng Philippine Drug Enforcement Agency 7 laban sa iba pang kasamahan sa sindikato ng dating mixed martial art fighter na nakuhanan ng shabu. Inihayag ni PDEA 7 Director Levy Ortiz na batay sa investigasyon, natukoy ng ahensya na maaaring bahagi ng malaking drug syndicate ang suspect na kinilalang si Slotty Avila. Sinabi ni Ortiz na maaaring sakop ng grupo ang buong isla ng Cebu para sa mga transaksyon nito sa droga. Dagdag pa nito na nasa labas ng Cebu ang source ng mga suspect sa droga at dinala lang dito sa pamamagitan ng courier services. Matatandaan na noong Disyembre 3 nang isilbi sa 34 anyos ang search warrant sa kanyang tirahan sa Barangay Lahog nitong lungsod ng Cebu. Nasamsam ang 3.4 million pesos na halaga ng shabu, 3 digital weighing scale, samot-saring plastic packaging ng mga online shopping company at courier services, ilang resibo ng money transfer at mga drug paraphernalia. Samantala, iminungkahi naman ng opisyal ang paglikha ng command center at paglagay ng CCTV sa mga daungan upang magkaroon ng access sa mga sasakyang papasok at palabas dito. Sa mga vehicles currently and out of the ports and the creation of a command center, command and control center which will oversee the operations in the different force. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Embry nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News.
Sa ating international news naman, 55 website ang nasamsam ng US Justice Department para sa illegal na live streaming ng mga laban mula sa FIFA World Cup sa Qatar. Ayon sa pahayag ng departamento, ang mga website ay isinara matapos matukoy ng isang kinatawan ng FIFA ang mga site na ginagamit upang ipamahagi ang nilalamang lumalabag sa copyright ng walang pahintulot ng Soccer World Governing Body. Ang FIFA World Cup lang kasi ay may hawak ng mga eksklusibong mga karapatan sa World Cup na sa ngayon ay umaabot na sa semifinal stage ng mga laban. Dagdag dito, pagamat marami umano ang maaaring naniniwala na ang mga naturang website ay hindi bumubuo ng mga seryosong banta, ang paglabag sa mga may hawak ng mga karapatan ng anumang intelektual na ari-arian ng FIFA ay isang lumalagong banta sa kakayahan nila ng pang-ekonomiya. Una na rito, hindi naman tinukoy ng US Justice Department ang mga nasamsam na website, ngunit sinabing ang mga bisita sa mga website na ito ay ire-redirect sa mga ibang site para sa karagdagang impormasyon ng biggest sporting events sa buong mundo. Bombo Sports News. Eto mga kabombo, update naman na tayo sa NBA, National Basketball Association. Ano kaya mga kaabang-abang naman dyan sa NBA? Alamin natin ang ulat ni Bombo Victor Liantino. Umuwing luhaan ang kupunan ng Washington Wizards matapos itong ipahiya ng Brooklyn Nets sa score na 112-100 sa katatapos pa lamang na mainit na laban. Sa pagsisimula ng laro ay lumamang kaagad ang Nets at nagpatuloy ang kanilang pamamayagpag hanggang sa katapusan ng nasabing laro. Nagpakitang gilas ang star player ng Nets na si Kevin Durant at umiskor ng kabuang 30 points, 9 rebounds at 6 assists upang pangunahan ang kanyang team. Umalalay naman sa pagkapanalo ng Nets ang 30-year-old point guard player na si Kyrie Irving at nagpaula ng 24 points, 6 rebounds at 5 assists. Samantala, sinikap ng Wizard na makahabol sa huling minuto ng laro, subalit bigo itong malampasan ang 2-point lead ng Brooklyn Nets. Nasayang rin ang diskarte ng 32-year-old na si Will Barton na umiskor sana ng 27 points, 7 rebounds at 7 assists. Sa ibang game naman, bigong manalo ang Indiana Pacers matapos silang payukuin na nagliliyab na Miami Heat sa score na 87-82. Dahilan upang umuwing bit-bit ang ika-14 na talo ngayong season ng National Basketball Association. Pinangunahan ng 25-year-old na si Bam Adebayo ang Heat matapos ito makapagtala ng 22 points, 17 rebounds at 3 assists. Nagpakitang gilas kaagad ang Heat sa unang quarter ng laro dahilan upang lumamang sila ng 7 puntos. Naipanalo naman ng Pacer ang ikalawang quarter, subalit agad na bumawi ang Heat sa ikatatlo at ikaapat. Hindi rin umubra ang diskarte ni Miles Turner matapos sana nitong umiskor ng 15 points at 13 rebounds para sa Pacers. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, doon sa bansang Austria, napakahalaga ng kanilang pagdiriwang ng Christmas dahil itinuturing nila itong most peaceful time of the year at ang ginagawa nila sa bisperas ng Pasko ay nagbe-bake ng mga cookies at biscuits na kinakain nila sa bisperas ng Pasko. Mga kabombo at ka-Star Nation, 12 days to go na lamang bago ang araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Ilo Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. I-check na to ng latest diri with the Bombo Angel Tan. Inamay kantanan karon sa sining ginaduso ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava nga dapat maagi sa neuropsychiatric exam ang mga bouncer sa mga clubs, sa mga nightclubs, subong man mga disco hubs diri sa syudad sang Iloilo. Kasunod man sang insidente dito sa Verstec nga kung sa diin may nagrinambol pag rinambol nag-intra man to rambol ang mga bouncer nang lampos ka monoblock chair nang hanos ang matigas ning bagay
Bombo Angel sa report na please come in. Bombo Champ, ginaplanuhan magdihon ni Kagawad Larry Del Nava sang ordinansa nga nagaplastar sa mga requirements kag qualification sa pag-hire sang isa ka bouncer. Sa interview sa Bombo Radio kay Kagawad Larry Del Nava, iyaging pahayag nga kabahin sa mga requirements amo nga dapat una-una physically and mentally fit Bombo Champ. Sa educational background dapat ni standard man suno kay Kagawad Nava. Ikatatlo, ang good moral character kung sa diin dapat wala sang pending na criminal cases or dapat hindi convicted sa any criminal case ang nag-a-apply kag dapat sulod sa international standard kag when we say na physically fit Bombo Champ dira nakasulod ang height qualifications kag body build qualifications. Sunod sa natungdan ginalantaw man niya nga i-include amo ang pagpaidalom sa exam sa mga nag-a-apply nga bouncer nga matest ang ilang mental state. Ang test nga kapariho sa ginakuha kung ang exam bala Bombo Champ sa may license to own and possess a firearm sa exam Bombo Champ suno kay Kagawad Larry Del Nava, which is amo ining neuropsychiatric exam. So far ti amo ini ang gihambal ni Kagawad Nava kaga naghambal man ini siya nga ti so far mostly sa mga obra subong naga-require naman sa mental o kon exam nga ti lantaw sang mental state sang isa ka tawo. Kung madumduman sang aton mga kabombo, nagpapanaog sang Executive Order number 53 series of 2022 sang August si Mayor Jerry Treñas nga naga-prohibit sa pag-employ sang mga bouncers, peacekeepers who are not duly licensed and accredited sang Supervisory Office for Security and Investigation Agency sang Philippine National Police. Sidugang pa sa natungnan Bombo Champ, actually kakibot niya nga ginbilin sa iya ni Councilor Ganzon kag Councilor o ni Attorney Cabaluna ang initiative sa pagdihon sang ordinansa sa pag-regulate sang mga bouncers. Actually nakahambal man si Kagawad Nava nga sadto sang nag-uumpisa pa lang siya man ni ang do nagmuno kay Kagawad Cabaluna kag kay Kagawad Ganzon when it comes sa pag-regulate sa mga bouncers. So far, mapungko man sila nga tatlo kaga pag-istoryahan ang ano kung paano iniplanuhan nila kag paano ini siya ma-enact in terms sa pagdihon sa ordinansa Bombo Champ. Kaga so far nangamba si Kagawad Nava nga kadamo pa sang dapat i-consider kag tun-an sa amo ni nga plano nga pag-create sang ordinansa Bombo Champ. Yari aton pamatian ang nangin pahayagman ni Kagawad Larry Del Nava sang aton na interview. So far, nagmuno si Councilor Ganzon sa akon na ginabili nila sa akon ang initiative na mag-file sa ordinance about pag-regulate ng bouncers. So, tingala man ko nga ako kay silang chairman. Kaya ako nag-mention siya. That's why nga akon niyag na tukyan. Kung ba yung mapungko, pamangko na kami nga tatlo ni Councilor Cabaluna para plastar ko ni tanan. Initially, sir, ano ang ara subong sa mind mo nga ti mangin kabahin sang mga qualifications, sir, sang isa ka bouncer? Well, plan nanti should be mentally and physically fit. Kag siguro sa educational background, no? Kag dapat they must have a good moral character. Like wala siya sa mga pending criminal cases or convicted sa any criminal cases. Wala naman meet yung minimum standard sa isa ka bouncers in accordance with the international na standard siguro. Wala pa man gid na kung matunan gid o initial pa man lang. So far nga kung sa mind ko. Councilor, ginalantaw nimo bala nga ipaagi o kung dapat mag-agi ang mga ga-apply sa bouncers sa mga psychological exams, Councilor? Not necessarily psychological gid, siguro do lang kung mag-apply ka sa mga firearms miyara ng do more na nga standard siguro mag-apply ka sa LTAF bala miyara kami na kung mag-apply ka sa LTAF sa firearms mo bala sa license to own and possess firearms miyara ng do mo na nga site test siguro do mo na ng standard na kuwaon ta ng examination. Dapat yun, tanang giman nga trabaho mo, dapat it should under ang requirement. Councilor, ang regarding sa may executive order ni Mayor, aside dito sa qualifications nga mga security personnel, ari Councilor, separate pa gid ni mga Yes, this is only for bouncers. But I thought all the while, either Councilor Ganzon or Councilor Cabaluna will spearhead. But it would seem na
pinaduso nila sa aton. Consider isulod mo sa qualification nga dapat ang height qualification and body build qualification. Dapat kid. Because when you're a bouncer, you should be physically fit. Ikaroon, basic ka po na karoon ng magsaway, basic ka po na dunot. Bombo Champ, nabatian naton ang nanging pahayag ni Kagawad Caridel Navas ang aton na interview. Alright. Ini si Bombo Angel Kuchiliertan para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniyang follow-up report. Kabalo ka mo, Banwa, may executive order na ni si Mayor. O galing nakibot kita nga pisar may executive order nga nag-stipulate sa pagsulundan. Kung ako maglantaw, napaslawan ang mga club managers nga magsunod sini. Now, ang executive order, base iya na misunderstood sang mga managers, sabi nila para lang tuya sa The Cave Super Club. No? Ti executive order sa katon sining alkalde but silingon sa pangkabugusan nga syudad sa Iloilo nga may mga regulation sa pag-hire sang bouncer. Ugaling diri sa syudad sang Iloilo, ti mahambal naton duway man iya sang mga asosasyon abi or even mga tawag siya ni mga third party companies nga naga-offer sang service sang bouncer. Ang nag-exister lang diriya sa aton among mga security guard agencies, no? Or security agencies. Tiyan mo ning mabudlay kay ang naandan abi iya nga pag-hire sang bouncer diri sa syudad sa Iloilo, no offense meant sa mga bouncer na yang daan. Kung dako lawas mo iya, dako ka nga tawo, kung ang kilala ko pa baked tawo, no? Kung baked ka nga tawo, kag may may plus points kung damo imo tato. Oh, tapos kung magatrabaho ikaw mag-duty ka nga bouncer, siyempre pagwawa mo rin mo tato kung ang tato mo aras botken, ti sulob ka sang t-shirt nga do ginisi-gisi bla, tapos sa may tato ka, pakita mo na da para nga ti ma-intimidate ang mga may plano nga mag sinabad kay mambal sila bao. Kradlog ka na ba kag tao tatuan pa ba? Oh, daw mamos na gwa niya. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero sa professionalism nga aspeto, why kita diri sang pagsulundan sa bahin iya sa nga syudad sa nga Iloilo. Lantawa ba lang natabo sa Verstec? Oh, pakita ba lang engineer? Before sina nga clip, pati ya bouncer ga upod sa rinambulanay. Pati bouncer nagapang lapdos sa nga ubaw gadlaga no, kitaon gid saw. Pagang te saka mo. Oh, domos na bla. Oh. Pati bouncer, pati security, way kita makahibalugin kung ano klase security ni kay ang nakatatak man sa likod, bouncer kag security mo. Ining mga nagasulob sang itom nga t-shirt nga may tatak nga may imprinta nga security sa likod, ano ni sila? Security guards. Kaya ang purpose ng bouncer sa aton sini nga mga kabombo, no? Amo nga stop kung si Pacquiao pabla, si Pastor Apollo Kibuloy, stop ang mga tawo nga nagatugas ang gamo or punggan ang tawo nga makasulod sa isa iya ka establishmento komersyal kung nakita mo iya nga ang iya sining body language ung panghulagon niya dira, hindi na yan normal, tugas ang makaulubog sining ilim nun. Or sila man ining mga tawo nga amo iya ang nagatambag kag pangita sang paagi agod nga ma-separate ang mga tawo nga nagahimo sang kinagual or nagtugas sang kinagual pagwaon sa isa ka venue sa aton sinimatag palamati.
O galing ti amo na hambal ni Kagawad Plaridel Nava, kadamo pasang kinahanglan naton sinadri iyang iplastar, of which is true. Now, sa aton sinikaroon niya nga mga tagpalamati. Magambali ka nga bouncer sa syudad sa Iloilo, way man sila sa legal personality. Diri kay ti, way gani sila makaestablisar sa bisan asosasyon lang. Ang executive order ni Mayor Jerry Treñas, way man gani gintuman. Dugin take advantage lang iya sang mga manager sang nagkalilain siniya nga mga club, ilimnan or whatsoever dira. Kay bangod nga nagbukas na ang tanan, atin bukas man sila. In fairness sa iban nga bouncer nga wala iya nag-intrato sa rinambulanay, kaga ginpanindugan lang iyang trabaho nga stop nila ang mga tao nga naga-cause sang trouble or makasulod ang tawo kag magatugas sang trouble. Oh, tiginobra man lang sininilang ila iya nga trabaho. Pero kung sa karon iya nga mga panyimpo diri sa syudad sa nga Iloilo, bisan diin ka lang iya magliso, may mga bars kita diri, kadamo sa mga establishmento komersyal nga nagaservice ang ilimnon, ti siguro until such time nga wala pa iya nakadihon sa regulation or ordinance sa per se, siguro mastik kita na sa pag-hire sang mga security guard. Okay, ti sila lisensyado na iya nag-agi sa husto sini nga training. Kag may mga protocol ina sila iya nga ginasunod, sandig man sa pagsulundan sa ila sini nga security agency. Ti kung basta-basta na lang kita dira karon niya mag-hire sang kung sino man nga tarpulano sa aton sini nga mga kabombo. Ti parehas to may ginpasakaan sang kaso nga nang lampos, although nga ti may kinagamo, pero ti ginlagas pa iya sang bouncer kag linampusan iya ka nguno black chair ang isa ka customer. Sa aton sinimatag palamati. In fairness, manabi sa bouncer nga naglaas to sa isa ka customer kag linampusan niya ka nguno black chair, basi kon linampusan man to sa o ginsulok-sulok sa or tinapungol siya sa pipingig. Pero bilang bouncer, hindi ka mo yakong tani mag-resort sa violence sa aton sini nga mga kabumbo. Ti total na open up na gid man lang ini, kag bisan pa paano may mahimo man dira iyang mangin kung sa Tagalog pabla may kabuluhan, may mapinuslanon man iyang ordinansa nga madugang ang aton sini nga mga konsihal. Ti bululigan nyo na inyo. Nagahatag pa ko gani isang tip sa inyo kung paano kamo iya maka-start up sang negosyo, guro gani pinaagi sa pagpatindog sang isa iya ka recruitment agency, particularmente nga hatag sang serbisyo sang bouncer. Pero ining mga bouncer ninyo, ining mga trabahante ninyo as bouncer, ti nag-undergo sa nagakigo siniya nga training. Hindi ba? Pwede man na guro sa aton sini nga mga kabumbo. Kay total, amo naman lang gina sinadriya ang mangin kumbaga pa sa aton sini nga mga kabumbo, ang mas madamo sini nga business diri sa syudad sang Iloilo is party iya sa nightlife, clubs, bars, super clubs, disco hubs. Why not, abi? But for the meantime, sa aton sini nga mga kabombo, no, mang-hire kita anay sang mga lehitimo siniya nga security guard. Sa aton sini matag palamati. 47 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 12, driman sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, update naton sa bahin naman karon sang Police Regional Office 6, December 27, no? Kung hindi ako magsala, December 27 or 26, magasaulog sang ika-45 nga founding anniversary ang CPP-NPA-NDF. Tiginalauman giniyang basta gani magsaulog sila sa ila siniyang anibersaryo, may mga nagakalanabong kalakasan before, during, and after. Gina-antisipar na sang aton sin motoridad, the Philippine National Police, the Armed Forces of the Philippines, particularmente ang Philippine Army.
tisang damlag lang may natabo sini ang encounter sa tunga sang PNP kag Communist Terrorist Group. Tiambal sang pulis, why kita ya holiday ceasefire Lakip na diri manual latest update sa nagluntad sini nga sunog sa San Juan Molo, Balikanta matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sa madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antis maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga gasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon, ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kon putson sang maayo ang mga pagkaon, agud marikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ilatagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatugas sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelaw ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America.
Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterol sang ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal Ligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Ang PRO6 sa nagdeklarar sa wala sang holiday ceasefire. Batok iya sa anuman nga sa isang terroristic acts. Ini kasunod man sang encounter nga natabo nagluntad sa tunga sang PNP or kapulisan sa may San Remigio Antique kag mga miyembro sang communist terrorist group. Si Bombo Chari Sumagpao may detalye. Bombo Cha sa report, please come in. Wala pa gihapon sa nga mando ang gobyerno sa Philippine National Police Bombocham nga magahiwat ini sila sang holiday ceasefire sa tunga sa nga gobyerno kag sang mga katapo sang Communist Party of the Philippines kag New People's Army. Sa interview sang Bombo Radio diri kay Police Brigadier General Leo Francisco, ang Regional Director sang Police Regional Office 6, nga hasta sa subong wala sang direktiba halin kay PNP Chief Rodolfo Azurin nga may holiday ceasefire nga matabo sa sini nga nagahilapit nga Pasko kag bagong tuig. Hasta sa subong ang kapulisan amo ang naka-full alert kag nakahanda para sa seguridad man sang mga pumuluyo kag sang mga katapo man sang PNP kontra sa mga rebelde. Ilabi na nga suno sa iya nagahilapit na gid ang pagselebrar sang CPP sang ila sini ika-54 nga anibersaryo sa December 26. So ginabilinan gid diri ang mga tawo nga maghalong gid kag padayon diri sa gihapon ang ilang koordinasyon sa Philippine Army. So dugang pa ni Police Brigadier General Leo Francisco nga hindi nila matawag nga ambush atong natabo nga insidente sa may barangay Aningalan, San Remigio Antique, kaya suno sa iya may pagbaylo sang pagtiruhay nga natabo kag may ara kagapati sila nga may ara nga naigo man sa side sang mga rebelde. So sa subong ang ilang security adjustments suno kay General Francisco nga sinimana pa lang ni sako na ya ang pagtiyog sang direktor para mando sa iya sini nga kapulisan kag suno sa iya amo gini ang taktika sang mga miyembro sang CPP-NPA nga mangpaon sila
mangtawag sila sa mga istasyon sang kapulisan sang mga army nga kuno magresponde sa isa ka lugar amo na nga ginatun-an gid nila sa subong inang taktika sang CPP-NPA kay ginahambalan gid ang kapulisan nga maghalong kag i-verify gid anay ang mga mabaton nga impormasyon bag-o magresponde sa isa ka lugar kaga sa subong suno man sa iya magabaton sa nga assistance kag commendation medals ang duha ka mga napilasan nga pulis sa nasambit nga inkwentro sa may Banwasang San Remigio. Yari bala pamatian ang interview sa Bombo Radio kay Police Brigadier General Leo Francisco. Kami handa kasi kami na masecure yung aming mga tauhan, masecure yung mga vital installations kasi sa ganitong holiday season tapos darating pa yung anniversary ng CPP-NPA on December 26. Kaya maigpit naming pinaalalahanan yung tao ng kanilang seguridad at i-secure lahat ng vital installation sa ating nasasakupan. Okay, mula ba sa itaas sir kay PNP Chief Azurin, magde-declare ba daw ng holiday ceasefire? Wala pang sinabi sa amin. Nasa command conference ako natapos kagabi siguro ng midnight na. Pero walang sinabi tungkol sa ceasefire. Ibig sabihin, kung ano yung status ko, kung ano yung nangyari ngayon, yun ay patuloy namin gagawin. Okay, sir, kumusta yung coordination natin sa Philippine Army tungkol sa anti-insurgency operations natin? Yun nga, yung recently na inkwentro doon sa San Remigio Antique, sir. Alam mo yun, yung mga ganong kasing mga pagkakataon, ito ay isang reported na incident sa Sitio Gahit sa isang barangay sa San Remigio. Ngayon, may mga cited na groups doon o armed person na nagbabandalize ng isang government property natin doon. Kaya kailangan i-verify at i-validate ng ating mga kapulisan. At na-validate naman nila kaya sila ay naghanda para i-secure yung ating government property doon sa area na yan. Kaya lang nagkaroon ng putukan at masama pa nga na nasugatan ng dalawa nating pulis. Sir, matatawag bang ambush ang nangyaring insidente, sir? Hindi naman, Chari, dahil sa report ng ating provincial office ng Antique, malinaw sa kanilang inilagay doon na habang sila ay papunta doon sa area kung saan may cited na mga armed groups o armed men, nagkaroon sila ng putukan. So, sa pakikipag-usap ko sa provincial director sa kanyang pag-iimbestiga doon, meron din naman tinamaan sa kalaban, kaya lang hindi nila makita kung saan ito napunta, kaya nagpautos siya na magpa-verify o pasaliksik sa mga clinic o pagamutan sa Antique at sa Iloilo. Okay. Sir, sa ngayon, ano yung security adjustments natin sa Police Regional Office 6 after nung nangyaring insidente, sir? 3 weeks ago, umiikot na ako sa mga CPG-affected municipality natin, lalo na dun sa mga parting Negros, Iloilo. Ngayon, sa Antique, sinabihan ko ang provincial director na yung cuts and date na taktika ng CPP-NPA, yung may mga style sila na tatawag para mag-responde, tatawag para may susuko, tatawag para may kung anumang mga pangyayari na kailangan ng isang responde ng kapulisan. Pinapavalidate ko muna ito sa ating mga kapulisan bago sila mag-responde, lalo na sa mga alanganing lugar at alanganing oras. Okay, so matatawag na parang pain yung ginawang pag-responde doon, sir? Yun naman kasi ang pinag-usapan pa namin na pinapainan tayo at yan ay napag-usapan na rin namin, ng mga kasamahan namin sa military. Kaya ito ay isang nakita naming taktika nila. So may mga taktika sila na tatawag sa istasyon, tatawag sa army or military, tapos kami naman magre-responde. So yun yung mga... Cha?
Nabatian ang pahayag ni Police Brigadier General Leo Francisco, ang Regional Director sang Police Regional Office 6. So amoy na bombot champ nga padayon ang ila sini nga pagsunod kagati operation nila nga madakpan gidto ang mga rebelde nga nakaengkwentro sang mga katapo sang kapulisan dito sa may Antique kagati sa Subong. Gahulat na lang ini sila sang final report sang Antique Police Provincial Office para mabalaan gid kun ano nga nagakaigo nga commendation medals ang igahatag kay Police Corporal Jomer Yamuyam kaga kay Patrolman Danmer de la Cruz nga amo ang mga napilasan sa nasambit nga encounter, Bombotsyang. All right. Ini si Bombotsari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Chari Sumagpao sa imo siniyang follow-up report. Ti nagakadapat siniyang sa Chimpo kung tani isang Paskwa, no, may kalinong kag katawhay. As a matter of fact, hindi lang niya Chimpo sa Paskwa, dapat sini sa pangkabugusan na. No, sa aton sini iyang mga kabombo kiti kun lang taon naton way man yan sang kadalagaan mangkon ang pagpanggamo nga ginatugas ang New People's Army, mapatay ang aton sini iyang otoridad ti may mailo sini nga pamilya si maswid sa ila apisar nga ti madugay na ni sila nga naggabiya sa ila sini nga pamilya kag nagpangabuhi sa ibabaw sang bukid. Nga kung sa diin ti panago ang ila sini nga ginaobra, nagagwa lamang ini sila sa mga disuras ang kagabiyon kag sa kagahon. Pero kung adlaw ti nagahukmong ini sila. Sa aton sini nga mga kabombo, ti kabay pa nga mayara man sang untat lukpanay anaya. Sini iyang plabuton nga Paskwa. Ti dapat good vibes lang kita, dapat may peace of mind kita. No? Katulad ng ilamang sa pag-enjoy iya ni Pastor Apollo Sikibuloy sang iya sini nga kabuhi sa aton sini makabombo kag bilang isa ka basketball enthusiast, hamako nimo sa isa ka friendly game nakahimo sang record-breaking performance si Pastor Apollo Sikibuloy, si Pacquiao, no? Ang iya team nagdaog sa score nga 115 kontra sa kasumpong nila nga ang score 92 gid lamang. Pagkatapos sang hinampang sa aton sini nga mga kabombo ang score sang kabugusan nga team nga kasumpong sang team ni Pastor Apollo Sikibuloy alias Pacquiao 92. Ang score sang bugos nga team nga kontra nanday Pastor Apollo Sikibuloy score ya lamang 92. Hamakon mo sina Banwa, Sos Maria Kagusip, Steph Curry, kabahan ka na, lantawano yo. Pagang sa tunga gagi. All throughout the game, doon mga katatlo ko lang ni nakita ang highlights ni Pacquiao, ni Pastor Apollo Sikibuloy nga nag-layup siya. No? Kalabanan niya nga score, 3 points. Gasi nagawak lang, bisan may gabantay pa. Ang gabantay gani siya, Sos Maria Kabusip, dumambal ka pa nga, sumabay ka pa, sumakay ka pa, araw, crossover, step back, jumper for 3, Pacquiao! 4-3! My goodness! No? Hindi masagang si Pacquiao. Ara pagin, 3 point pagin. Ay, Sos Maria Kagusip, gakala na, pero gasulod pa. Unstoppable ang appointed son of God. Sagin pati kayo sining nga friendly game. Ara pagin, beyond the arc! Bang! Yamakol mo na. How to be you, Pacquiao? No? Mga maamo man ko sinatani katanda, Sos Maria Kagusip po. Karadlukan what a pass by Pacquiao. Underneath. Kisay dalo mo. Harap again. 3 points again. Agoy! Sos Maria Kagusip. Wala miss ang tira ni Pastor Apollo Sikibuloy sa giniwat nga friendly game. Ining friendly game sa aton sinima kabombo, ginhiwat dito sa may Jose Maria Colleges Sky Gym sa Davao City sang Domingo. Days after nga ang US Treasury Department nag-impose ang sanctions against sa kay Pastor Apollo Sikibuloy. Harap again, another 3! Swak na swak. And the crowd goes wild! Change court naman. Harap again. Ay, Sos Maria Kagusip. Binyo dito lang sa Piyaka Court, Favorite spot ni Pastor Apollo Sikibuloy
ang right wing. No? Right wing. Amo kami favorite spot ni Pastor Apollo Sikibuloy. Oh. Na bisan may gabantay pa. Oh, ako hataga-taga mo sa mga amo ng ligwa. Pero galing hindi lang kuya makalapaw sa abilidad ni Pacquiao. Oh my God, dipinsa pa. Daw sa wala na do gabasya lang kay swatter matsyag mo. Oh, sa aton si kapoy pa na Oh, do kinapoy pa na sa uli si Pacquiao. Pacquiao breakaway move. Oh, yes, sweet shot by Pastor Apollo Sikibuloy. Hamakon mo na. May gabantay. Screen. Tira sa 3. Oh. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ara pagin. Another 3. Bagay! Oh. Pau. Sus Maria Kagusip. Ala Dirk Nowitzki. Ang birada ni Pacquiao. Ara pagin oh. Behind the 3-point line. Sugawak pagin. My goodness. On fire si Pacquiao sa mo sini nga mga tinion. Oh, hambalya sa mga fans, kalma lang kamo, si Pacquiao lang to. Oh, niya makol muna. Ti end to sang fourth quarter ni. Oh, pagka fourth quarter, hindi lang niya kay nagapamunto si Pacquiao kundi naga-distribute man siya. Playmaker man si Pacquiao. Oh, tiya makol muna. All in one na. Ara pagin, Pacquiao! Fake up. Oh, with a layup. Wow, hambalya, saan ka punta? Wow, sus Maria Kagusip, saan ka punta? Kaya makol mo na, sa aton sini makabumbo, this is one way of enjoying life. Sa aton sini matag palamati, basket-basket lang yan si Pastor Apollo Sikibuloy, apisar nga may mga, ara pang inubaw, kakawigit ang kontra. Dito na sa nagambanga, saan ka punta? Sa aton sini mga kabumbo, believe, tanda gid man si Pastor Apollo Sikibuloy magtira sa 3 points sa aton sini nga mga kabumboy. Ga-screen pa gani do so waay lang automatic na ya mo pag ara sa right wing si Pastor Apollo Sikibuloy matik na ya 3 points na ina sa aton sini matag palamati. Ara pagid, what a sweet layup. San ka punta? To the moon. Tiya makol mo na 115-92 ang score sang bukos nga team sa kontra sang team ni Pastor Apollo Sikibuloy. Individual score niya lang iya. Total 92 points sa aton si makabumbo. Stephen Curry, Michael Jordan, Kobe Bryant, LeBron James. Amo lang ko mo sinitan tulog na lang amo to. Why ka mo mahimo kay Pacquiao? Now, sa aton sini nga pagpanumbalik banwa natluntad nga sunog sa Barangay San Juan sa distrito sa Molo. Latest update balikan tayo matapos ang pinaka importante nga mga panumdum. Oras. Choy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo igayong lawas.
Ini amo ang liso sang abogado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imong nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang avocado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidant sa avocado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imong nga panit. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan. Minutos na nakaligad sa takna sining alaw na balik tri sa pagpangalagad sang bombo hanay sa auto. Karon sa later portion ng guro Bombo Omel, ipakita ta ang trending outfit ni BP Sara, no? Karon lang. Oo, karon lang. Sa sinima tinion, malipayon kita sa aton sini nga mga kabumbo kay man mahatag naman kita sang temprano sini nga pamaskwa para sa aton sini nga winner sa 1 to Panalo Part 21 promo with the Bombo Doni Digala. Bombo Doni, please come in. Yes, Bombo Cham, sa aton sini nga mga kabumbo mayong hapon gid kag literal nga mayo ini nga hapon, especially para sa aton sini nga first daily draw winner sa aton sini nga 1 to Panalo promo Part 21 sang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-baldeng papremina. May kasiyahan pa bangod 6 million pesos nga kasiyahan in total prizes nationwide ang aton sini nga ginapanagtago. Puno naton aton sini nga first daily draw winner subong adlaw sang Martes. Ang winner naton si Mama Edna Espina sang Anaros Village, Mandurriao, Iloilo City. Mama, yung hapon? Mayong hapon gid. Oh, congratulations gid nagdaog ka sa aton sini nga promo. Anong imo sini nga nabatyagan subong? Naano gid ko, na miss gid ko, happy gid ko. First time. First time nga nagdaog. Oo. Pero perme ikaw nag-join sa promo. Oo, halin sang oras-oras to lagi na pamangkot. Oo.
Subong pa lang. kalawigon sang pag-join mo sa promo, mga pila ka tuig estimate mo? Ay, siguro, sobra 20 na. Wow, subong gid lang nagdaog sa promo Oo. sa Bombo Radio, subong gid balan. Tang may oras, bala ka mo nga i-record mo. Ano Oo. oras kami naghatag sang oras, ti i-record mo nagagdalon din. Oo, grabe historic ini nga pagdaog nimo, ma'am, sa promo Ikay- sang Bombo Radio. Kay Wayman ko obra sa balay, ti pamati lang sang radyo, kag lista ka, Oo, kasulat-sulat. nangin gina- kalingawan okay mo na. Mm-mm. Sige, ti long awaited nga galing imo sini nga premium nga madagaan subong. Ihatag ko ni gani. sa imo, ma'am. Isipay kita ha, sang imo sini nga instant cash pila ini? 100 pesos, Ari pagid? 200 pesos, Ari pa? 300 pesos, Isa pa? 400 pesos, Kag? and 500 pesos. 500 pesos. Anong hambal masubong kay nakahawid ka na sang cash prize halin sa promo sang Bombo Radio nga dagom mo? Kay nagapasalamat gid ako sa Bombo Radio sang inyo nga program nga ini. Kung sa diin natagan kami sang tsansa nga makakuha sang inyo nga mga ginapanghatag. Ilabi na gid sa management kag sa inyo man kag sa tanan nga sponsors. Of course, hindi lang sang 500 pesos nga instant cash imo sini nga baton kami ara ka pa sang 500 pesos man nga balor sang gift pack. Nakasulod pa ni sa pag-on nga balde nga Orocan. Oo, kag salamat gid sang isa ka baldi gid nga groceries nga halin man sa inyo. Okay. Agdahaman mama aton sini nga mga kabumbo nga mag-join man sa aton nga promo para next time sila naman magdaog kag may chance man nga magdaog sang 1 million pesos sa Grand Draw. Okay, sa tanan nga nagapamati sa Bombo Radio, ginagda ko man kamo nga mag-intra o kung mag-upod sa sine nga promo kay basi sa sunod kamo naman ang tagaan sang grasya. Okay, thank you gid kag congratulations sa aton sini nga winner si Ma'am Edna Espina sang Anaros Village sa Mandurriao, Iloilo City. Salamat gid na madam. Alright, thank you so much, Bombo Loni. Kay congratulations sa kay ma'am sa aton sining winner. Tikon amo ni ang pamatuod ya basta naga-intra ikaw ay ikaw nagakadulaan sang paglaom nga magdaog kag padayon lang imo sining pag-intra sa promo, maabot gid ang imo sining tsansa kagambal pa gani nila nga kun makadaog ka na kuno, dayon-dayon na. Di kabay pa nga ang aton sini nga mga winners dako man ang kay gayon nga magdaog sa aton sini nga palabuton niya nga Grand Draw kung saan 1 million pesos ang nagulat nga premyo sa Enero 21. Check na naton this time si Bomboria Mumlan na latest update sa sining nagluntad sa sunog sa may Barangay San Juan sa distrito Iyasang Molo. Bomboria sa report, please come in. Masobra 200,000 ang cost of damages sa sunog nga nagluntad sa Zone 3 San Juan, Molo, Iloilo City. Naibaluan nga ano ang mga panimalay ang nahalitan sa nasambit nga insidente kung sa diin, 3 ang totally damaged kag 3 man ang partially damaged. Sa interview sang Bombo Radio kay Senior Fire Officer 1 Rodel Younger, team leader sang Arson Investigation Intelligence Unit sang Iloilo City Fire Station, iya ginpahayag nga nag-umpisa ang kalayo sa balay sang mag-asawa nga si Amor kag Jermeline Latchika nga isa ka palapag kag human ini sa light materials. Samtang naumid man sa insidente ang panimalay nanday Jasper Yakap, 2 ka palapag ini ang iya nga panimalay, Larry Galliano, isa ka palapag kaupod sang mag-asawa nga Latchika man ang totally damaged. Samtang partially damaged naman ang panimalay nanday Neneth Rosario Lemery kag Jamalia Benaventura Ruby Roquero kag isa ka motor ang partially damaged nga ginapanigihan ni RG Padernal. Sunod kay Younger, 212,500 pesos ang balor sa natupok nga mga kagamitan sa nagluntad nga sunog. Samtang pilosa naman sa sunog si Dindo Cagayan nga isa sa mga nagbulig responde sa sunog kung sa din ang iya ini nga kamulagko ang nakaangkon sang pilas. Sa subong ara sa gihapon ang sa idalom sa investigasyon ang gintunaan sang sunog. Ang pamilya naman nga ang panimalay ang totally damaged ang ara sa karon sa gihapon sa evacuation center sa nasambit nga barangay. Abiso man ni Younger nga pagatandaan ang ini nga abiso sang Bureau of Fire Protection nga mangin alerto kag checkyaron ang mga Christmas lights nga ginakabit sa tag sa kabalay kag patyon gid ang main switch amo man sa mga appliances nga nakaangot sa mga outlet. Ari bala pamatian naton ang pahayag ni Senior Fire Officer 1 Rodel Younger.
Ma'am, good morning. Ang mga panimalay nga nasunog during sang sunog sa Zone 3, San Juan Molo, ang may 3 kita ka totally damage nga balay, tapos 3 man ka partially damage. All in all, may 6 ka mga balay ang na-involve sa sunog. Sino-sino ni Chester ang tagiya sa mga panimalay? Kasi di ini nag-umpisa ang sunog. Ang origin sa ngaton nga sunog, ma'am, base sa amon investigasyon sa balay ni isang mag-asawa nga si Amor kag Jermeline La Chica. Ang ila balay 1 story, made of light materials. May portion man nga concrete sa CR nila to. Tapos kay Jasper Yakap, 2 story ni siya, totally damaged. Kay Larry Galliano, 1 story, totally damaged ni siya. Ni Net Rosario Lemery, 2 story, partially damaged. Kay Jamalia Buenaventura, 1 story, partially damaged. Kay Ruby Roquero, 2 story, partially damaged. Kag may na-involved ni nga motor. Ansang sunog. Bali, as of now, ang aton cause of fire under investigation pagyapon. Pero base sa origin of fire ta nga nag-start ang kalayo sa balay gid ni sang spouses Amor kag Jermeline La Chica. Kag base man na sa testimony sa mga witnesses mismo dito, mga neighbors nila nga dito gid na. Wala sila sa natabo. During sa incident, may isa kita dire nga na record si Mr. Dindo B. Cagayan. During sang fighting, nagbulig ni siya sa pag-away sa kalayo. Sa right thumb na gisi ang dire niya, right thumb. Sir, ilan yung estimated damages sa sunog? Base dire sa aton nga BFP nga SOP naton manual, ang estimated damage is nakalabot sa 212,500 nga amount sang sunog. Kasabang sir, di na ni ang mga pamilya nagatiter ang sa totally damaged at sa partially damaged, sir? Ang sa totally damaged, pagkabalo ko dito sila sa barangay hall, daycare to bala sila mo, kaya daw dito sila tagaan sila to sang barangay, sang temporary nila nga shelter dito. Ang mga sa partially damaged, yes, sir? Ang sa partially damaged, dito lang sa ila balay, kay actually during may portion nga nalabot man sang kalayo pero gamay lang gid. Ang iba niya during na to sa operation la nagbulig. So subang sir, ano yung pag-operahon sa mga government agencies na sa inyo man katatapan na gud mabuligan ini ang mga nasunugan, sir? On the part sang Bureau of Fire Protection, ang aton nga kampanya always uplan paalala na bala. Subong sa celebrate kita sang Christmas. Always ang reminders sang Bureau of Fire regarding sa mga electrical appliance, especially kung may mga ginatakod ka mo lang ang mga Christmas lights. Make sure nyo gid nga inchakto ang mga Christmas lights nga ginatakod sa panimalay. Umuri? Bombo Cham, no? Ato nabatian si Senior Fire Officer 1, Rodal Younger. Ang mga pamilya kasakaroon na Bombo Cham ang nakahamtang sa San Juan Daycare Center 3. Nagatag naman sa relief packs kag non-food items, kag food items ang ining City Social Welfare Development Office Disaster Response Team sa mga biktima sang sunog sa Zone 3, San Juan, Molo, Iloilo City. Alright. Ini si Bombo Ria Momblan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Ria sa imo siniyang report. Sa mga kabumbota, subong nga Disyembre, dapat ang inyo sining mga appliances, ang inyo sining mga decorative lights,
ang nagakigo sini may mga PS mark or agi bala sa sining standard na quality. Now, sa aton sining mga kamumbo para malikawan nato ng mga sa isang insidente sa sunog. 27 minutos na nakaligad sa takna sining launa. I-check ko naman this time si Bombo Irish del Rosario. Atensyon kay may 1% nga pagsakao sa contribution sa mga employer. Ipatuman ini by 2023. Sa aton sining mga kabombo. Lakip na later on sa aton man sining pagpangalagad. I-check naton ang linya ni Bombo Jomar Villa sa ipabombo mo segment. Concern sang isa iya ka pumuluyo sa banwasang Dumanggas nga daw kasubong iyang ginhimo kalingawan ang pag-inaway sang duha sini ka mga dalaga or dalagita or estudyante sa isa ka lugar dira sa banwasang Dumangas nga daw kasubong gina-encourage pa sila. Hey! Dumugay na kamo! Tiklod sabi! Ika pa ilong yabe! Gan itabok yabe! May mga kasubong sina sa aton sini nga mga kabumbo kag istoryahan taman ang pila ka mga electric cooperative sa probinsya sang Iloilo why iya nalingkang nga mag-compete sa More Electric and Power Corporation. Lakip na karon naton sini ang pre-game analysis sa semifinal round sa tunga sang duha sini ka or apat ka mga teams ang Argentina kontra Croatia kag ang Morocco kontra France. Check tanay si Bombo Irish del Rosario. Bombo Irish sa report, please come in. Magasaka sang 1% sa tuig 2023 ang contribution sa Social Security System o kung SSS sang tagsa ka employer suno sa Social Security Act of 2018 sa idalom sang RA 11199. Humalin sa 8.5% nga contribution rate subong nga tuig, mangi 9.5% na ang contribution sang mga employer apang mapabili naman nga 4.5% sa gihapon ang contribution rate sang tagsa ka employee. Buot silingon nga sabahin lang sang employer ang magasaka kag indi sa employee. Sa interview sang Bombo Radio kay Social Security System Information Officer Amiel Hinova, gamay nga balor ang 1% nga pagsaka sa contribution kung ikumpara sa benepisyo nga mabaton sang kada miyembro kag tagsa ka employer. Dugang pa ni Sir Hinova nga sigurado nga maga-epekto ining additional premium increase sa sunod nga tuig apisar sang pagpamalabag sang iban nga mga employer kag sang inflation nga ginaatubang sang pungsod sa subong nga tuig. Bangod nga tuig 2018 pa lang, hitso na ining layis ang SSS nga may mangin pagtaas sa contribution sa kada duwa ka tuig, humalin tuig 2019 tubtob 2025. Sa bahin sang employer, mangin mabinuligod ining increase suno kay Sir Amiel Hinova, bangod nga isa ini kapamaagi nga masigurado sang employer nga padayon nga makabaton sang benepisyo ang iya sini nga employees kag mangin kabaylo sini ang loyalty sang mga employees nga padayon man nga magserbisyo sa iya employer bangod nga updated ining contribution nila sa SSS. Yari pamatian ta si Social Security System Information Officer Amiel Hinova sa iya sini nga nangin explanation. Bali, for next year, actually scheduled na siya sa brief background. Actually, hindi siya bago ang aton nga increase. Way back 2019, nag-inform na kita ni upon the approval sang Republic Act 11199 kay ginamend ang Republic Act naton nga 8282 naging RA 11199 na siya. So, ang aton nga increase nga 1% no, gina-clarify lang naton nga for 2023 ang increase nga 1% will be coming from the employer nga side kag wala sa employee. So from the previous nga contribution rate nga 8.5 magiging 9.5% na si ang kay employer nga side kag ang ma-maintain kita sa 4.5% sa kay employee. So total of 14% siya. So kung tanaw naton 1% is a little amount malang nga madugang para ma-ensure man ni employer ang benefit nga tistuloy-tuloy ang benefit kag tanaw naton mas dako man ang balik yapon sa ila empleyado. So that is mentioned sa Social Security Act of 2018 nga for every 2 years since nag-start ang RA 11199 magiging ma-add kita 1% for every 2 years until sa 2025. Sir, sa subong bala sir nga may inflation, necessary gid ba lang next year gid ipatupad?
Yes, actually, hindi siya, actually, ang hininga law is na create na ni siya prior pa ni sa mga inflation nga nagsaka mo. So, as I mentioned, 2018 pa ni siya. So, hindi man na nato siya basta-basta ma-change is because enacted na ni nga law. Ti sir, sa amo ni nga information bala nga ti ma-increase ang contribution damo gid nagareklamo, may mga naga-oppose, so posible ayhan nga i-defer ini sang SSS o kung dayonon gid ni siya ya. Initially, syempre madayon gid na siya. Kay kung tanawon naton ma'am no, nga kung nagsaka kita 1% no, pero nagpadugaman kita actually gani sa mga benefit. So kadug ang 1% ngini nga ma-add sa aton is portion lang. Kung i-compare naton kay kung ma-recall naton ma'am, from 6 benefit naging 7 benefits na kita subong, which is ang nadugang dire is ang unemployment benefit. So kung tanaw naton, ang 1% increase naton hindi pa na siya gani ka offset gawas ang aton unemployment nga na-release is because during the pandemic 2020 sa currently damo-damo ang nag-a-avail sa unemployment due to involuntary separation. So timely man gani nga nadugangan ang aton nga benefit that time. Pero syempre ang isa man lang aside is syempre dapat ma-maintain man naton ang stability sang aton nga fund through sa 1% nga add-on naton nga hindi man mapektuhan ang aton nga fund life. Bali, ano naman niya sir ang mga benepisyo para sa aton yung mga employers kay sila ni subong ang maapektuhan sang pag-increase sang contribution sa SSS? So kung makuton mo ko kung ano ba lang magiging benepisyo ina sa mga employer, so ang mambal lang naton is based on experience balan those nga mga employer or businesses nga nagabayad sang contribution sa ilang mga empleyado regularly, hindi man lang sa SSS, sa Pag-ibig, sa PhilHealth, hinang mga empleyado nga na usually gatinir sa ilang trabaho and ang loyalty nila sa ilang employer is very high. At the same time, motivated man sila magtrabaho kay tibala nila nga ang ila employer or ang company nga kinaobrahan nila is may pagulikid sa ila. In case nga kung tano naton kung magmasakit ang empleyado, mag-absent sila 4 days or more, instead nga magdalagan pa sila sa ila employer, kaya usually makasadvance sila, mangulam, mangutang. Ang ina nga mga benefit gina-offer na ni SSS para sa empleyado, nga hindi na magproblema sa employer, nga pahulam mo niya pangiyataw, kaya ti nagmasakit, kilalan sa kwarta, or kung in case man ang female worker naton magbata, may maternity benefit man siya kwaon and 105 days nga daan ang gina-offer naton sa maternity and duwa lang na siya sa mga benefit nga gin-mention ko pero may other 5 benefits pa sila nga pwede ma-avail especially during at the age of retirement. May retirement benefit man sila makuha. So amo na siya mga benepisyo sa side naman ng employer. So it's a win-win situation man sa ila kag kun tanaw naton lifetime benefit ining makuha sang empleyado nga na. So damo pa actually ang benefit nga no kag nga mga benefit nga mention ko hindi siya loan but it is a benefit so hindi nila nakilala bayaran ni employee in case nga mag-avail sila sang ina nga mga benepisyo nga ginambal ko. Nabatian si SSS Information Officer Mr. Amiel Hinova. Sa subong Bombo Champ ang ginaklaro gid sang ahensya amo nga sabahin lang sang employer ang may additional nga 1% sa masunod nga tuig kag wala sabahin sang employee. All right. Ini si Bombo Irish Castro del Rosario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo. Thank you so much, Bombo Irish del Rosario sa imong sining follow-up report. 36 minutos na nakaligad sa takna sining launa sa dugang pang mga balita kag impormasyon bantayan sa pagpanumbalik sang bombohanay sa udto. Ang natabo sining kinagamo kamrusanay dumugay sang duha ka mga estudyante sa banwasang Dumangas ginapabombo. Lakip na diri ang Ileco 2 kag Ileco 3. Now, why na kang iya nga mag-compete batok iya sa more power now sa kun rate ang aton sini nga pagistoryan kag serbisyo. Kag subong man ang pre-game analysis naton para iya sa nagahilapit sini nga semi-final round sa tunga sa Argentina kag Croatia subong man sa France kag Morocco. Final 4.
Las 3 ang agabuas, Argentina kontra Croatia. Pagka Huwebes, las 3 man sang kagahon, France kag Morocco naman. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumangor. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra
3-4 Tuilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang FIFA World Cup 2022 ang nabugusan sa mabal naton kalabanan sini mga upset. Mga ginalauman naton nga mga team nga ginapananaw ta kalabanan sa ato nagapananaw nga ti ang Brazil makasulod, ang Portugal makasulod, Germany, England, Estados Unidos, sa aton sino makabombo, pero hindi sila mga nagkalalutos. Kag ang nadala karon sa Final Four, Argentina, Croatia, France, and Morocco. Sa Morocco, damo managambal nga unexpected gid ang Morocco nga makasulod sa Final Four. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Hibalo naton kung ano pa bala ang mga ginalantaw sining tagsa ka team may bintaha kontra sa ila sining nga kasumpong. Just for example, ang Argentina, ang bintaha sa Argentina batok sa Croatia. Siyempre, mahambal na yun dira ang mga fans ng Team Argentina. At ang advantage sa Argentina si Lionel Messi. Kaya dira si Lionel Messi. Sa Croatia, ang ila siniya mala Great Wall of China sining depensa. Sa aton sining mga kabumbo. Sa France ara dira ang ginakumparar sa kay Usain Bolt nga pinakadasig sini iyang tawo. Sa aton sini matag palamati. Kag sa Morocco Giant Slayer. Tamakon mo Cristiano Ronaldo, team ni Cristiano Ronaldo ang lutos day. Sa iban pagid sini nga mga team mga gimpalutos ang Morocco nga wala gid maghuna-una ang kalabanan sini nga mga football enthusiasts nga makasulod ini sila sa aton sini karon nga mga kabombo. Standby kay i-check taton ang linya diri sa aton sini iyang in-house football analyst nga si Coach Carl Lara sa paghatag sa aton sang dugang sini nga mga informasyon tuhoy sa sining balantayan man sining semifinal round sa tunga sang Argentina, Croatia, kag France sumungman Morocco. 45 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining launa. We have on the line Coach Carl Lara. Diri man sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Coach Carl, good afternoon. Si Bombo Chami ni live ikaw sa Bombo Hanay sa Udto. Mayong hapon naman, madamong salamat sa oportunidad. Kagari naman ako. Makatagamay ng analysis. Sige. Coach, mauna kita sa Argentina kag Croatia na mensyonar ko man kagayna sa sining semifinal antes kita nakalabot sa Final Four teams. No? Ang FIFA World Cup magluwas nga nabugusan ini sa mga firsts, no? Ang mga hitabo first in history sa FIFA World Cup, but kung lang taon nimo FIFA World Cup 2022 napunaan man sang upset, mga babaskog sini nga team, powerhouse team ginlutos sang mabaskog man nga team pero hindi gid amo sina iya nga top caliber nga mga team, no? But diri kita na sa Argentina kag Croatia, anong nakita mo diri Coach Carl nga posible mangin na turnout sining nasambit karon nga semifinal game sa tunga sa Argentina kag Croatia? First things first, unahon ta ang history nila. Okay? Sa history nila, there are 5 times ni sila nag-meet internationally. And twice sila nag-meet sa World Cup. Ang first nila meeting is June 26, 1998. Argentina versus Croatia. Nagdaog ang Argentina 1-0 over Croatia. After that, 2018, after 20 years, nag-meet up sila liwat. June 21, 2018. Argentina versus Croatia. Daog ang Croatia 3-0 versus Argentina. So kung tanawon mo sa World Cup
meet up nila, pata sila, is 1-1. For the international friendly, amo ni, may isa sila kapatas sang 1994. May isa kadaog si Croatia sang 2006. Kag may isa kadaog si Argentina sang 2014. So by the record, pareho sila 2 wins, 2 loss, kag 1 draw sa 5 match-ups nga pagkitanay nila. 3 ang international friendly or friendly game nga ginatawag, kag ang 2 ka beses nga sa World Cup. So sa World Cup, 1-1 sila. Okay. Kung tanawon ta sir, Bombo Cham, Argentina, literally Latin American country ni siya. So magambal ka Latin American country, ang profile sini not that much as pareho set up or play sa European countries. Like makonsider tanan ni European profile of playing ni ang Croatia. May tendency ni sila nga maghampang paagi sa ginatawag nga total football, which means irregardless man kung dipinsa ka, pwede ka ka-attack. So gina-consider ina siya ang amo na nga style of play, mostly amo nang ginagamit sa mga Europeans. Unlike naman niya sa Argentinians or Latin American countries, particularly sa Argentina, medyo conservative din sila. They are more focused more on the midfield. Kung tanawon mo, very particular sila sa ball possessions. At the same time, very vicious man sila sa counter-attack. Literally, grabe ni counter man ang Argentinians. At the same time, sa level sang current nga lineup nila subong, damo sila well-experienced nga strikers. Plus, siyempre, aral ang aton idolo sang tanan nga si Lionel Messi, which is according sa mga iban nga mga football fanatics, magic na saya. He can do anything once ara na siya sa football pitch. So kung basihan tagid ang platform nila, do patas-patas para sa akong personal nga overview. Ang dag-anay sini sa ila, sir, is ang sige-sige nga play until such time nga may makitaan sila nga loopholes. May gamay lang, sir, nga adjustment nga pwede ka ma-take advantage ng isa kag isa. Amo na ang makauna sa momentum. That's the time nga mahambal ta. Dira pakadto ang probability sang padaog na team. But tactical ni siya. Kay again, medyo ang normal nga ginahalinan sang loopholes is ang total football. Why? Mag-high press ka bala ng dipinsa mo magsaka para mag-atake. Once mag-counter-attack, budlayan ni siya mag-recover. So, amo nang isa sa mga nakita ko nga loopholes sang time nga nagsugata ang Latin Americans sa mga European countries. So, far much better kung forecast 50-50. Pero, kung maabot sila sa draw sa end of regulation, medyo taas ning kumpiyansa sa Croatia because di sila ang na-awardan ni sa Mr. Clean Sheet, si Livakovic nga goalkeeper nila. Amo man to At the same time, save sa madamo si Argentina, actually si E. Marquez, man siya, clean sheet man siya. So might as well pwede siya matagaan ng pang. Sige, Bombo Cham. Alright. Now, Butselingon gali, Coach Carl, ang sa dipinsa kag sa opinsa, masaligan ining duwa ka team, ang Argentina kag Croatia. Ang balantayan lang sinadiri kung sino ang makakita sang kitar kag makakapitalize dira na da kag makahimo sang difference sampang. Coach. Yes. Pero based sa experience ko, ang Croatians ni ari man ni sila kung kisa play nga counter-attackers. Kay technically na ang ilan ni nga well-experienced nga midfielders, hindi mo ni man mawaisan kay kung kisa hatag man ni sila ginatawag bala nga advantage once
ara na ang bula, hala, sige man na sila nga push. Kung kita nila, ba mo, actually, Bombo Champ, ang hampang ni Subong ni, drining away sa midfielders. Kay kung tanawon mo, wala sing may maghatag ni Binta kay Balaan sang isa kag isa nga markado ni dapat si Lionel Messi. Markado ni dapat si Modric, ang team captain sang Croatia. Technically siya ang pareho ni sila record, Bombo Champ, may mga awards ni sila before sila magsaka sa semifinals. Duha gid ni sila, pareho ni sila nga kagi player of the year. Si Modric sang 2018 and 2014 si Lionel Messi. Almost pareho, same profile. Ang kinalain lang ni Lionel Messi kay forward sa literal. Si Modric, midfielder, playmaker ang profile. Si Messi, scorer gid yan. Alright. So, Argentina versus Croatia, 50-50 ang imo siniya nga paglantaw, pero may fearless forecast ikaw kung sinong maka sa imo paglantaw abi magpangibabaw sa semifinal round. The first nation who could goal is probably ang momentum siya nga magdaog. So si sinong makauna score sa mga later half day, amo na nang mambal kung may kumpiyansa magdaog. Kay kung tanaw mo, kung makascore sila early sa first half, malaining facing. May adjustment na hindi na ni mangin more ang away sang bula sa midfield. Ma-counter, rechange ang play sang tactical approach ng managers nila. Ma-change na kung may early goal sila within the first half. Why? Kinala nila mag-adjust. Unlike for kung literal nga daw almost parehas ang pacing, hulatanay lang buho. Well, kung sinong pinakauna goal sa second half, siyang may dako chances nga magdaog. Alright. Pero kung mag-end of regulation, ako personal, matest ko, Croatia, gid ko mag-penaltihan na. Alright. Coach, Croatia ko. na-mention ni mo kagina nga first meeting nila sa World Cup sa Croatia kag Argentina, nagdaog ang nila last 1998 nga grabe og tanay. Si Pinsa, tambalang gid nga nakascore ang Argentina. Sila daw mo na, unlike di sa meetup nila 2018, probably mambal kung mas dominant ang performance ang Croatia that time. Kay hindi nila ngulango mag 3-0 kahat ang iya sining implication is dominance. Basta sobra sa isa ang score. Okay. Now, kadto kita coach, sabahin naman karon niya sang France kag Morocco. Naibalawaan naman naton nga ang Morocco, first African-Arab country nga nakasulod sa semifinals. Now, kag ang kontraw niya si powerhouse ang Team France. Kag you made mention last time gani nga may ara dira sang player ang France nga ginakumparar man sa kada sigod lang iya kon maglagan sa kay Usain Bolt. Ang mahambal naton abi, ano ang bintaha or advantage sa France? Or the other way around, ano ang advantage naman sa Morocco kontra sa France? Kung sa record, ang pagabasihan ever since, ang tawag ni sa France is Les Blues. Les Blues, I think the blue, or correct me if I'm wrong. And the Morocco are the Atlas Lions. Record-wise, halin po sa 17th century, wala din ni literal or legitimate recorded nga history nga nakadaog ang African nation nga Morocco versus sa French. So ang momentum, ang advantage ara sa France. Pero ako lang mahambal kung ang Morocco i-sustain nila ang energy level sa pagampang nila versus sa Portugal, kaya nila. Galing, may notable lang nga na-notice ko, may isa sila ni ka midfielder, dali lang. Si Chidera, na red card ini siya. So, pagka red card ni Chidera, technically, subong nga game, suspended ini siya. Okay. If lumusot ang Morocco for finals, amo pala na pagampang niya. Okay. Si Chidera is very influential and very vital sa midfield. Why? Because he is an attacking midfielder.
And experience-wise, atong na red card nga to, ginatawag ina siya nga Moroccan beast. Once magambal ka Moroccan beast, and you are in a position of a midfielder, all around ka. Kung diin bula dito ka na, kung diin opinsa ara ka, kung diin dipinsa ara ka man. So ini siya, technical, ma-influence siya sa hampang sang Morocco. Pero, ara pa man sa ila ang ilang mahambal ta Africa's finest. Si Hakim Ziyech kag si Joseph Nizeri na atong nag-score. Ini sila mga notable African players ini sila sa Morocco kag experience ni nila sa Turkey ni gahampang si Hakim Ziyech. Dutch Moroccan. So ang profile sang European play hindi ni bag-o sa iya. Amuna nga ang Moroccos or ang Moroccans kadasig mag-adjust sa European nations nga nakontra nila. Spain, Portugal. So hindi na ni sila bag-o sa European style of play. That is why they are very particular with it. And ang leverage ni Morocco, again, same platform, last pagampang nila sa Portugal. They have nothing to lose. So, when it comes to that particular platform or mindset, bumba niya ng hampang. Why sila yaperdihon mo? Kung sa mga basketball wildcard entry na nin sila ya. Yes. So they have nothing to lose. The momentum is very concrete. Wala sila, for example ako, waay kami perdihon. So bumba na gid niya all throughout. Then may pressure gamay sa French. Why? Because they have this upbringing nga why sila kagi perde sa Morocco. Yes. But again, siguro mambal ko ma-adjust ning Morocco, markahan gina nila si Olivier Giroud, siyempre Kylian Mbappe, amo gining mga markado. Kay sigurado ko balaan na nila kung nga ini sila makontribute gini. Kay una sa tanan, ini sila nga mga player Bombo Cham, hindi mo ni makidaran nga isa lang kadipinsa. Markahan mo siya isa, alalayan mo pagid siya isa. Why labot sina pareho ni puro marot magampang. So ang momentum para sa akon, crowd favorites, French. Pero take note, basi maghulog ni Bumba si Morocco kay si amo na ganing ang bako simo, diri sila mahugot sa platform nga they have nothing to lose. All throughout na ni. Bumba naman lang ni. So again, para sa akon, mas very stiff ang hampang ni French sa tanan niya nga hampang, aside siyempre semifinals versus sa iban kay idere delikado sa di. Damo na ni tinumba. So tactical ni si Deschamps. Si Deschamps ang coach and the former national player Manila. He is also a World Cup champion last 1998. Part of the national team siya. Ini siya marot man ni tactician man ni amo ning coach nila. Balaan niya na ni kung anong ubrahon. So might as well diri na ni magamit sang mga coaches ang pag capitalize nila sa 5-man substitution ruling. So once makita nila nga daw pigado ni marisgo na sila, either ma-interchange position, pasakaon ng fresh pair of legs para may energy sa attack, or the other way around. Mabilin siya sa midfield kay basi dira ang away. Okay, coach, amo lang sina bala kahapos ang mag-change siya sang strategy mo during the game. For example, abi ko kumparar naton sa basketball, kung ang imo sini nga depensa is 2-3 zone, tapos do hindi siya mag-epekto, can you easily do that nga, ma-1-2-2 naman kita, pwede man ina, ma-plastar sa football sa terms sang attack kag defend, Coach Carl? Unahon ko na yung concept sa basketball. Actually, ang concept sa basketball, Bombo Champ, mas mabudlay ka abruptly interchange ang play kung kita mo nga galain-lain ang imo dilipinsahan. Kaya siyempre open sub tayo sa basketball mo. Yes. Unlike sa football, tama ka tactical. Balaan mong kapasidad sa isa ka player, balaan mong strength niya, probably ang imo man lang sina i-capitalize sa iya ang iyang weakness. Like for example,
Kylian Mbappe, very fast forward, very fast striker. Ano ang strength niya? Ang pag-score. Ano ang mangin weakness niya? Waay siya pulos kung hindi siya mapasahan. So pwede si tactical coach dito ma-focus sa playmaker. Waay ni madula ni sa play si Kylian Mbappe or Mbappe kung waay sing mayo nga manugpasa. So dira na siya masulod, ma-penetrate ang tactical approach ng coach. Like for example, balamong ang platform ni Kylian Mbappe ginapulo parehos ni siya kay Thierry Henry. French player man na. Sa amo man na ang kapital dasig. Once mapiktan mo na bula 90%, 80% masigurado na mascore na. Pero kung waay si may mapasa kag waay may makapalusot ni bula, hindi ni siya mangin threat. May tendency ni siya nga mangin out of play. That is why very tactical ang approach naman way ta kabalo kung anong adjustment sang Moroccan coach, pero para sa akon ang away ara sa midfield. Kung ma-paralyze ni Morocco ang playmaker sang French within the midfield, well probably basi makadraw pa ni sila. Pero ang ako niya nakita nga taas percentage nga mauna makascore is French. Okay. Fearless forecasting mo, coach, sa tunga sang French or France kag Morocco, sino yan mangibabaw? France versus Morocco, mambal ko 2-0 siguro, France. In favor of France? Then, France. Then for Croatia kag Argentina, whoever scores first is it's the country that wins. But kung personal kung penalty shootout sila mga Croatia dito. Pasensya na mga Lionel fans Croatia ko kay Modric. Okay. Coach, paano abi sa finals? May ara ikaw sa napinsaranan do ginalantaw mo nga do sila gini matubangayaw? Croatia kag France nga ako natanaw. Amo ginangakon do liwat bala sang last no World Cup. Do liwat kay 2018 sila man ni nag-match up. Okay. Sige. Kung tanawon mo, parehos taas momentum. Parehos taas momentum. Ang French, yung pakita, yung dominant side niya. Ever since pag sulod yung group 16. Round of 16, pag sulod yung round of 16, why hesitations, why sila nga nakita nga pwede sila patason or what. So French for the other side, then sa Croatia ko. Okay. Coach, balang ko damo gin nagaayo nga kung pwede ma-shout out mo sila kuno kay damo ginabantay sa aton sumong iyang analysis. Okay, Coach Carl? Anyway, gina-shout out ko gali una siyempre Bombo Radio Iloilo for the opportunity nga again ari naman ako makita nyo naman liwat-liwat ang iban sinuna siya ngara na sa da. Sige lang, pamatiin nyo lang ko kay maintindihan nyo lang na sa uli. Anyway, gina-shoutout ko ang grupo, siyempre una-una din, ang Iloilo Sports lang. And for the basketball side ko, Basketball Referees Region 6, founded by Mr. George Serapia, Ball Club, sa basketball, Iloilo Ball Club's Basketball Champions League, JNQ Styles, mon business partner for the sports apparel, ang akon Ball Club, Iloilo Praetorians Ball Club. Sa football, kay Vani Construction, Migo Romel Lago, grupo sa Magsaysay Football Club, Mandurriao Football Club. And siyempre sa family ko, sa wife ko, sa kabataan ko. Alright. Thank you sa opportunity, Liwat Bombocham. Coach, buwas, bantayan ta kung sino magdaog sa tunga sa Croatia kag Argentina. Then i-breakdown ta naman para sa aton siniya nga mga kabombo kag sa mga masunod sin may nadlaw tubtob iya sa finals ng FIFA World Cup. Thank you so much, Coach, for giving us time here sa Bombo Radio Iloilo. Thank you. Pulaw-pulaw naman ta. Thank you. Sige. Alright, there you have it. Si Coach Carl Lara. Aton sining in-house football analyst sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. So very exciting ang semifinals sa apat sini ka mga nasyon. Argentina kontra Croatia, France and Morocco. Sino ma-advance sa finals? Bantayan. Iban sini ka mga balita kag impormasyon na lang kung nagigya nga makuha pa diri sa aton sini nga pagpangalagan tugyan naton sa mga masunod sini nga News and Public Affairs program. Standby na kamo sa kapon lamang program, kapo naman
sa kay Tita Regine. Ini si Bombot siya, Mablanco, Hover, gabilin sa imo, sang manaynay nga hapon, may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo! Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini isang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindog kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindog ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura. Ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan
informasyon nga kung kamuang mahulog sa ilang malain nga plano, amunay na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo gay ka. Tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Yari ni kita. Check attendance. Yari ni kita para sa inyo sa pagdulong sa sininga palatuntunan. It's a beautiful, beautiful Tuesday afternoon, the 13th of December 2022. I am sure para sa iban, very significant ang ining adlaw. For me, it's very significant. Hindi ko lang pag-share nga. Secret. Well, anyway, hello and welcome gid sa inyo mga kabombo this afternoon. Siyempre, nagahulat na naman ang aton nga kalingawan sa sininga hapon and I'd be more thankful and I'd really be appreciating it kung ang inyo naman yung mga istorya dira nga ginahulat-hulat ko gid ang inyo na finally nga mapadala diri sa KLP. I-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kumusta na ang buhay-buhay? I hope manayanaya gid ang inyo dira nga mga guya. And kabay, no, more blessings would come unto you. Let's check ang ating Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 12 days to go before Christmas, mga kabombo. Ano na ang dates ng Christmas party, ang reunion sang family. Well, enjoy lang sa inyo nga pagpreparar dira and look forward to some fun because I'm sure ang mga reunions, ang mga Christmas parties, once a year, no?
Gina-look forward gid sang kadamaan. Ari na ang ato nga bahanon para sa inyo this afternoon as I welcome you diri sa kahapon lamang program from the Bombo Music Festival nagikan kay Jose LG Fuentes, LDR. Good afternoon. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apang kalit na wala. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulating storya I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik wa nay kan-anay wala nay pahuwayay wa nay uliay. Never mind kay gikilig man kay ang kamingam nga akong ibating biligid ka bayran o dollar. Bisagod sa ubiyong ako gidang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta sa ngalan sa gugma andamag paabot hangtod nga mo balik ka ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad mula ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Ikaw ra ang love nako. Lisod jud no kung layo ay. Good afternoon again and welcome mga kabombo diri sa KLP on a beautiful Tuesday. Kaupo ninyo si Tita Regine and here's our first story from Lola Beng. May ihirit na naman siya para sa aton tanan. Dear Inday Regine.
Maayong hapon sa makadapo sa number 1 your radio station, ilibina sa imong Inday. Natabo ini nga experience ang mag-declare si Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. sang martial law in 1972. That was my second year of teaching. During that year, the President declared that all schools at all levels will be closed. Uso pasad to ang teach-in. They are being recruited by an organized group. In fact, one of our students was recruited. He and his girlfriend were brought to Camp Delgado for questioning. They were detained for a period of time. Because of this, I was forced to go home sa amon nga lugar sa 3rd District. Tungod bigado ang pangabuhi sadto nga tinion, napilitan ako magpangani. Uso pa sadto ang linas kun sayuron, ti pagkatapos ani, hakuton mo sa linasan kag linason. Since madugay na gawa nga wala ako makahimo sinang linas, ay naglapok ang akong tiil sang linas. Naghubag pa ang akon mga batiis. Dugay man gawa ang akong penitensya. Sa pag-ayo-ayo na sa sitwasyon, nakabalik na gid man ako sa school. Grabe gid ang inagyan ko sang tiyempo sang martial law. Several years had passed and one day, someone greeted me. He was once my student sa Kabalong. And I was glad to know nga siya kag ang iyang girlfriend na hilway. And isa na siya ka-abogado. Hindi ko lang pag-i-mention ng name. Basta hindi maluyag i-mention. And according to him, he is a legal officer sa PRC sa Haro. Since pandemic, I lost track of the whereabouts of my long-lost friends, nor communicate with them. Sa akon nga kondisyon subong, it's quite difficult for me, Inday, because of protocols. Abi mo, Inday Regine, I find it hard for me to move. Kaya ang akon nga left arm, broken. Natabo ini sa ginsugo ko ang amon nga adopted. Remember in my last letter? So gin-request ko siya nga kung tani kung pwede bayaran niyang amon electric bill sa balay sang amon nga barangay treasurer. However, wala niya ginpati ang akon nga request. So if you remember right, he is a member of Katulato. Kain, tulog, lagaw, toma. Since June na ang payment, I ventured to pay the bill myself. Siling ko ako na lang. So kinahanglan ko nga i-take ang shorter way. Madulhog ka sa sapa, mataklad ka sa bakulod, maagi sa talamnan, kag magtaklad sa bakulod. Since wala ako sandala nga tungkod, sus nakadanlog ako sa batuhan, kag nadula ang akon nga panimbang. Di kundi, nabatsyagan ko gid nga nagligto ang tulan sa akon nga left hand. Maayo gani, kay didtong akon apo nga nagapanggas sang malido sa ila kaingin. Ti ginambalan ko siya, Romel, buligi ako diri. Ti pagkakita niya sa akon, ginsingganan niya ako, ay lola, insa nga nagapungko ti mo dyan. Ti siling ko, hindi na ako makatindog. Gilayon, gindapit niya ako, pabalik sa balay. Maayo gani, kay arang amon nga neighbor. Gintawgan dayon niya ang rescue, kag dito ako ginkuha sa balay ni Sir Budol. Pagabot sa hospital, ginbutangan dayon sang temporary nga splint. Pagkatapos, nagsiling ang physician on duty, nga dalhon ako either sa doctors or sa WVSU. So since permi ako nagapa-hospital sa WVSU, so dito na lang ako nagpa-confine. Salamat na lang kay punong barangay Earl Roche. Ginatagan niya kami sang among galastuhon sa city. Otherwise, we will be empty-handed. Maayo kay nag-apa sa hospital sa Kalinog District Hospital hasta sa WVSU Hospital ang akon hinablos kag apo. So sila ang nagbantay sa akon sa city. Abi mo, Inday, grabe ang pag-antos ko dito sa hospital sa city. Wala akong matulugan. Kaya aside sa temporary nga splint, malaba pa. I felt so uncomfortable sa akon nga posisyon nga nagapungko lang hasta sa aga.
Tungod kay madamo kami nga nagahulat nga masementuhan ang amon bali, igo ako makabulos, mga alas 4 na sang kaagahon. Natapos gid man ang pagsemento, mga alas 6 sang aga. At last, nakapahuway-huway ako sa balay. Of course, with a sling. Then we were advised by the attending physician to return for check-up. Halin Abril tub-tub Oktubre. Before sang check-up, kinahanglan, maagi anay kami sa X-ray department. However, sang October, ang attending physician ko, ginambalan kami nga ipa-stainless and I have to prepare 35K. Sa ulihi, ginambalan niya ako nga there are many possibilities. One, I will or might develop pneumonia. Second, I will need blood transfusion. Third, I will need blood donors. Fourth, since it's pandemic, I will have to undergo PCR test. And if found positive, I will be confined in the COVID ward. Of course, aware ako kung ma-confine ako, waay sang i-allow nga magtatap sa akon except ang AP or ang nurse on duty. So, what will I expect? Besides the fact that I can't move or turn around because of the stainless, magkaka-bed sores ako. Kag worst scenario is depression. Subong inday, totally wala man ako sa may ginabatsyag nga masakit except ang akon nga vertigo. Siguro dala man ini sang akon nga katigulangon. So tubtub na lang diri anay, Inday Regine. Till next letter, God bless and keep safe. Lola Beng, 83 years old, sang 3rd District. Well, Lola Bing, many reasons sa gihapon to be thankful, no? Bisan nga nabali, pero naka-recover, hindi bala? And bisan papano, kung ano ang ginahambal sang doktor, mahimo nyo man. And at the same time, you were able to come up sang atong amount nga iya nga ginapangayo sa inyo. And now, okay ka na. Kag makadubalik na sa normal, no? Ang imong pagpangabuhi, amula na medyo ginaabot-abot sa vertigo. So, kung amo na gani ang imong ginabatsyag, pahuway lang gid dayon. Hindi na nagay lakat-lakat kay kabudlay, no? Basi kung matumba ikaw. And I hope mati miupod ikaw dira nga nagaalaga sa imo sa sulod sang inyo nga panimalay. And kabay nga makabuligid ang imo nga pagsulat-sulat sa mga istorya para diri sa KLP so that ma-divert ang imo nga attention and you can only focus on the beautiful memories nga may ara ikaw nga ma-share diri sa KLP. So which means bisan sa amo sina, no, nga imo nga naagyan, still damo ka sang dapat pasalamatan and don't forget to continue to enjoy life. So salamat kid sa imo Lola Beng, you take care and be safe. Salamat for another story diri sa KLP. 31 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon, magabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga pahibalo sa aton nga pagbalik ang another letter nga i-share sa aton ni Lola Ampari. So watch out for that. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Teresa KLP, still with Tita Regine. Before ang letter ni Lolo Amparing, Ariana, yung ato nga lucky winner, second winner natin for the day sa ato nga promo 1-2 Panalo Part 21 promo. 1-2 Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Ikaduha nga winner, mapalaron nga winner para sa sini nga adlaw, December 13, 2022.
naglakip sang iya nga proof of purchase Silver Swan Sukang Puti. 63 years old. Kung ikaw, taga Barangay Mansaya, Lapos, Iloilo City, 63 years old ikaw, naglakip ikaw sa Silver Swan Sukang Puti, may tsansa ikaw ini. Ang aton nga winner, natagaan ka namon by the way, 6 hours. So ang aton nga paglawag sa imo nga name is at 2:38 today. So 6 hours ha. Congratulations! Pwede ka nakaamat-amat diri and claim your prize, Arlene Peñol. Congratulations sa imo, Arlene Peñol, 63 years old, sa Barangay Mansaya, Lapuz, Iloilo City. Ang proof of purchase is Silver Swan Sukang Puti. Ikaw ang aton nga second lucky winner para sa sini nga adlaw. Congratulations! And balik kita sa pagdulong sa inyo sa ato nga kalingawan. Diri na kita sa sulat ni Lola Amparing. And it says, magandang hapon sa inyong lahat, mga bomba personnel, sa mga mauukod na mga listeners, ilibinagid sa imo, Tita Regine. Again, good afternoon, my dearest Tita Regine. Luyag ko i-share sa imo karon nga hapon ang mga experiences ko sang una, parte sa ballroom dancing. Dancer ni si Lola Amparing, no? So ininaagyan ko sang una nga tiyempo, so nag-schooling pa lang ako. Bala mo tita, kada hapon, kung Domingo, nagapamati ako sa mga old songs nga akon nga naluyagan, kag ginakawilihan. Almost nga mga music, bagay gid sa amon, nga mga senior citizens. Amo na gani tita, inspired gid ako magsulat, parte sa akon mga experiences nga naagyan sang una nga panahon. Balan mo, si nanay, si tatay, kag mga utod ko, mahilig sa saot, kag mga music nga sinadto pa. Ginatudloan ako sa duha ko kautod nga lalaki sa mga modern dances, kag ang akon bakla nga hinablos nga dance instructor. So amo na gani, natuto man ako magsaot sang tanan nga mga modern dances and ballroom dances tulad ng tango, rumba, boogie, paso doble, cha-cha. Ang amo nanay ay nag-chaperone sa amon kung may sinaot sa plaza. Abi mo tita, madamo permi ang amon premyo. Kay permi kami nagadaog sa dance contest. Kanami abi sa akon mga utod magsaot sang old and modern dancing. Nagasaot lang ako sadto sang high school pa lang ako. Pero tita, sang college na hasta sa naga-teach ako, wala na ako naga-entra sa ballroom dancing. Nagatuon na ako sang todo-todo, kay basi manubo o hindi ako kapasar, ay pauntaton ako sang magulang ko. Tita abi mo, halin sang pagpamana ko, why na ako nagakadto sa baylihan? Kaya ang akon bana, hindi kahibalo magsaot, kag tama kasiloso. Amo na gani tita, madamo nga cousins niya nga mga laon nga dalaga. Ang ila pamilya, tama man ka conservative. Wala man nagabayle o nagalagaw. Pambihira nga nagakadto sa mga parties o tipon-tipon. Sang una ko nga sulat sa imo, nasugid ko nga ako hindi kalagaw kung wala sang upod. Bisan sa tindahan lang. Nasugid ko na gani sa imo sadto nga bisan night municipal officials, wala gid ako nagasaot nga ang tanan or night of municipal officials. Why gid ako nagasaot nga ang tanan nagasinaot pero ako iya nagaisanganon lang sa pulungkuan. Sang ulihin na tita, sang wala nang akon bana, nagbarangay kagawad ako. Kag kung kaisa, may program or activity sang amon nga barangay, nagaparticipate ako sa chorus, kag sa folk dance, lalo na akong fiesta sang amon barangay. Kung kaisa, kung senior citizens day namon, naga-entra man ako sa folk dance. Number man sang amon barangay. Nasugid ko na gani sa imo sang una nga 2 times ako nagdaog sa the most elegant Filipino costume or Filipiniana dress. Sa ulihi tita, hindi ko nang ginasuksok ang akong suot
kundi ginilisan ko naman sang ponyang costume. Binabayi, kimona, may tampi, kag long gown. Balan mo, Tita Regine, permi may contest kung Senior Citizens Day namon. Tita Regine, nadumduman ko nga ang folk dance sa amon barangay sadto, hula-hula, pearly shells. Ti abi mo, tita, ang isa ka barangay, ang number nila, cha-cha dance. Karon, tita, ang partner niya, iya man lang asawa, nga co-teacher ko. Karon, gin-high blood, kag hindi makasaot. Abi mo, tita, gin-request nila ako nga mag-practice, kag i-partner sa saot. Siguro, tita, kung hindi lang ako malipat, mga 1 hour lang siguro ang practice namon, kag ginlawag ang ilan number. Tita, hindi man ako nabudlayan sa to kay ti. Kahibalo man ako sang figures sang cha-cha. Amo na gani, tita, nga kung Sunday afternoon, nagapamati, gid ako sang mga old songs sa Bombo Radio. Why man ako sang obra diri sa balay, sang ako hinablos, kundi magpamati lang sa Bombo Radio. So, amo na lang ini ang akon kalipayan o kawilihan kada adlaw. Kung mapisanan ako, magsulat-sulat sa akong kasaysayan. Nadumduman ko nga siling sa magulang ko sadto, ang paring, kung tani kung pwede lang, mabalik kita sa age 15 years old naton. Siling ko, pagbuot ng may kapal, ti ko nga mo, kundi nagagutok ang kalibutan nga ini. Tita, may older pa bala sa akon nga nagasulat sang ila kasaysayan. May nagapamangkot sa akon, tisiling ko, daw wala pa ako nakapamangkot sa kay Tita Regine. Medyo malabo na ang paningin ko, so I have to close now. Maligayang Pasko sa lahat. Lovingly, Lola Amparing, sa Santa Barbara, Iloilo. Of course, with matching poem. Dating na daanan. Napakasaya ang buhay na daanan, di makakalimutan ang kasiyahan. Bata pa, malusog ang katawan, lahat napapabuksan ang kasiyahan. Kung may programa, sinasalihan. Walang hinto ang pagsasamahan. Lahat ng oras palaging masasaya. Nakikipagtulungan, programa ng bayan. Naaalala dating kasiyahan, nakamit lagi ang katuwaan. Sa maraming premyo nakamtan, dahil sa grasya ng Diyos natin, iba-iba na kung matanda na. Gusto mong sumali sa ano-ano man, ngunit di mahintulot ng kalusugan. Kaya Bombo Radio ang nawiwilihan. Payo sa mga kabataan, sasali sa programa ng bayan. Kasipagan, ugaliin sa pag-aaral upang makamit ang kaunlaran at kaligayahan. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon sa lahat ng mga kasapi ng Bombo Radio, mga listeners at lalong-lalo na sa iyo, Tita Regine, from Lola Amparing. And P.S. Tita Regine, kung ako sa iyo, huwag mong itapon ang mga sariling sikap ng mga tula ko. Pwede ang mga ito magawa mo na album ng mga tula. Balang araw, magagamit pa ng mga bata na resource materials. Or pwede rin mabasa-basa mo kung may panahon ka. Maraming salamat, Lola Amparing. Lola Amparing, that's a very nice suggestion. Let's try to do that. We will try to do that. But anyway, salamat gid. Imagine, no, every letter that you give us, may kalakip gid nga mga tula. And I'm sure, no, ginapautukan mo gid dinhi kag kanami nagagrind ang imong brain. Every time nga magsulat ikaw, every time you come up with your poems, kag ginapadala diri sa KLP. Nagapalayo kagid sa dementia kag sa Alzheimer's. So keep on doing that and keep on recalling all the beautiful things nga imo nga naagyan sang una. As to your question whether may mas may edad pa sang sa imo nga naga-join diri sa KLP, if my memory would serve me right,
before ikaw nag 94th birthday, do may isa ka 94-year-old nga nag join diri sa kahapon lamang program. It's just that daw nag-skip lang subong sa akon nga mind ang iya nga name. But yes, at one time. So before ka nag 94, siya 94 years old na siya. So amo gyapon kasing edad lang. Anyway, thank you so much Gid sa imo Lola Amparing, and keep on sending your stories para palayo sa Alzheimer's. And kita mo ha, kadamo na gid sa mga nakakilala sa imo, kadamo na ang nagaparigard sa imo, kadamo man sa imo nga na-inspire. Salamat sa liwat. Oras naton 48 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Magabalik ang KLP pagkatapos ng git sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang inita. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man. Kaya mga exciting things to happen dito sa Plazuela de Iloilo sa sininga semana tubtob Desyembre 17. Sa ini nga Desyembre 16, ang Rains Band ang natalana nga magpagana sang inyo nga weekend kaupod sang ilang maid-id nga ginpili nga mga kanta sa 2 ka oras nga musical festival sa Thank God It's Payday magasigabong alas 6 ng gabi. Sa ini naman nga Sabado, ang isa sa mga cool and best pop band sang Bacolod, ang Third Spin Band, magatabok sa dagat agud tapuson ang inyong semana pinaagi sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa sulod sa 2 ka makalilingaw nga oras nga maga-kick off alas 6 ng gabi sa December 17 nga pagpadalagan sang concert at The Plaza. Sa amo kahiwatan, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Desyembre 18, Domingo, masangkad nga bukas ang ganaan sang Latolda sa mga luyag nga magtambong sang regular nga Domingo nga misa
alas 11 sang aga sa mga petsa. Sa tiyon sang misa, aton pa ngayon sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga magpabilin sa dalan sang kaayuhan, ilabinigid sa mga indi kinaandan nga tinion. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag again, mga kabombo, samtang nga nagapagwa na sa COVID-19 era ang aton pungsod, ang Plazuela de Iloilo nagabalik sang novena mass sa pagpasidungog sang pagkatao sang aton nga manluluwas si Jesucristo. Simbang Gabi 2022 sa El Puente upon the bridge sang Plazuela de Iloilo kag Plazuela 2. Magasugod alas 6 sa gabi. Adlaw-adlaw humalin Disyembre 15 tubtob 23 tuig 2022. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. May just call the attention sa aton nga winner, si Vincent sang Guimaras. Vincent, you forgot to leave your contact number. So palihog na lang, email mo diri or isend mo ang imong contact number and kung pwede ang FB account mo para nga matigayon natin ang pag-video call sa imo during our interview this coming Saturday. Paki-describe na lang dayon sa imong profile pic. Sa nagbulig sa imo send sang imo nga letter diri, pwede ka man makapabulig sa iya, no? Kung paano nga ginsend yang imo nga story diri, so paki-send mo man sang imo nga contact numbers. Alright? So salamat, kid. Oras naton 54 minutos na makaligad ang alas 2 sa hapon. And sa inyo nga mga istorya dira mga kabombo, pwede gid niya ipahingagaw sa sining tuig 2022. I-email lang ina the fastest way para nga makalabot sa akon nga mga kamot ang inyong mga istorya. So email at bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ninyo ina, ipadala na sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I will be waiting for your stories. Who knows, before the year ends, isa ikaw sa aton nga ma-interview diri bilang aton nga weekly winner. So good luck sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Lapit na gid lang this Friday, mag-uumpisa na ang simbang gabi because we already have 12 days to go. Kag Christmas na. Kag ari na ang aton nga pamaskong musika, handog ng Bombo Radio para sa inyo. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko.
asawa't mga anak nagsasalo-salo ngayong araw ng Pasko. Pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, ang misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, Pasko na! Pasko! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Mga kabombo, thank you so much for joining me this afternoon, and thank you so much sa inyong mga stories. Kabay, no? Before the year ends, makalabot na diri sa aton yung mga kamot. Salamat, Gid. Sige hapon. Ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow.